Edition. Ayun po ay ginugunita ang Lunes Santo, Abril 3, 2023. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Sa ulo na ng ating mga balita. 10 bilanggo sa Malibay Police Station sa Pasay City nakatakas. Si Mayor Janice Degamo ibinunyag na matagal na umanong gustong patayin ng nahuling mastermind ang kanyang asawa simula pa noong taong 2020. At si Secretary Remulla tinukoy naman ang isang Marvin Halaman Miranda, ang isang manosa ay tinuturing na mastermind ng pagpatay kay Governor Degamo. Samantala, pila ng mga sasakyan sa Matnog Port aabot na raw sa 3 kilometro kasabay ng dagsa ng mga pasahero ngayong Holy Week. At yung pagpapapako sa cruise o yung tinatawag ho nila doon na pagtaltal sa Guimaras na dinarayo ng napakaraming turista. Balik na raw ngayong Semana Santa matapos ang 3 taon na pagkakasuspinde rito. At sa ating international news, bilang ng mga nasawi sa pananalasa ng bagyo sa ilang bahagi ng Estados Unidos, umakyat na sa 29. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagkasana ng manhunt operation ng mga otoridad at partikular yung mga tauhan ng pulisya sa lungsod ng Pasay. Kasunod yan ang pagkakatakas ng 10 bilanggo mula sa kulungan doon sa Malibay Police Station sa Pasay City matapos nilang sirain ang metal grills. Nito nang matuklasan lamang alas 4:30 kaninang madaling araw. Sa data ng Southern Police District, kabilang sa mga presong nakatakas ang mga sumusunod: Richard de la Cruz dahil sa paglabag sa ilang kaso, yung kanyang kinakaharap dito. At itong isang Carlo Magno Benavides Iligaspi ay nakatakas din. Itong Christian Salvatierra E. Samson, Norman Dieta E. Punzalan at Joey Hernandez E. Gabriel at Eden Garcia Rodriguez. At kasama rin sa mga nakatakas itong Tirso Galit Navarro at Joseph Osorio E. Canama at John Michael Cabe E. Medellin. At ang isa pa sa mga sinasabing kabilang din sa mga nakatakas itong Joshua Panganiban. Patay ho sa inisyal na investigasyon ng pambansang pulisya, 3 sa mga bilanggo ang nagawang basagin ang iron bar ng main facility ng naturang bilangguan pagkatapos ay hinawakan at hinampas ng mga ito ang duty jailer at saka kinuha ang kanyang service firearm, pera pati na ho yung susi sa naturang kulungan. Kasalukuyan nang nagsasagawa ng manhunt operation ang tracker team mula sa substation 6 dyan sa intelligence unit at iba pang substation mula naman sa Pasay Police Station. Samantala, kaugnay pa rin ito ay patuloy naman ang panawagan ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Craft sa publiko na may agad ho na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan kung may alam sa kinaroroonan ng sino man doon sa mga bilanggong nakatakas at ito'y agad na ipagbigay alam sa kanilang istasyon ng pulisya. Maaari rin hong agad na i-report sa mga numero na ilalathala hinggil pa rin ho sa naturang mga development ng pagtakas. Samantala, kumuha tayo ng mga update mula sa Department of Justice dahil si Mayor Janice Degamo raw ibinunyag na matagal na umanong gustong patayin ng nahuling mastermind ng kanyang asawa mula pa noong 2020. Habang si Secretary Jesus Crispin Remulla tinukoy ang isang Marvin Halaman Miranda na isa sa unang mga mastermind sa pagpatay kay Governor Degamo. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Ibinunyag ngayon ng Balo ni Negros Oriental Governor Roel Degamo na ang naarestong pangunahing suspect na itinuturing ng mga otoridad bilang mastermind sa pagpatay sa kanyang asawa ay matagal na umanong planong patayin ang gobernador simula pa noong 2020.
Sa isang payag, sinabi ni Mayor Janice Digamo na ang suspect ay dating Army Reservist ng Philippine Army at kinilala itong si Marvin Miranda. Si Miranda ay dati nang naaresto ng mga otoridad sa Katiklan Port noong Hunyo 29 taong 2020 matapos makuha sa kanyang pag-aari ang isang baril at bala. Ang pagkakahuli sa naturang suspect ay labis na ikinatuwa ni Mayor Digamo at naniniwala ito na malapit ang mabuo ang puzzle sa kaso ng pagpaslang sa kanyang asawa. Kung maalala, kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya noong Sabado ang pagkakahuli ng suspect na sa ngayon ay nasa kustodiya pa rin ng National Bureau of Investigation. Ayon kay Rimulya, matapos maaresto ay hindi naman ito pumalag at maayos na sumama sa mga otoridad. Sa isang payag naman ngayong araw ay sinabi ng kalihim na lumalabas na si Suspended Representative Arnie Teves ang pinakautak sa pamaslang kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo noong Marso 4 na ikinasawi naman ng 8 iba pa. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya. Yung nga, kung makasasiwer, siya yung director at aspect director. Hindi naman ito si kasi totoo na nangyari ito. While Congressman Teves is the executive producer of it. Sabi ko nga, kung sa Senate, Congressman Teves is the executive producer and the producer. Pero yun nga, kung makasasiwer, yan ang naging bahagi ng payag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Una nang itinuturo ng 10 sospek sa pagpatay kay Digamo si Teves bilang pangunahing mastermind. Sa kabila nito ay patuloy pa rin iginiit ng kampo ni Teves na wala siyang kinalaman habang hinikayat nito ang mga kinauukulan na silipin pa rin ang iba't ibang anggulo sa kaso. Naging matipid naman ang sagot ni Rimulya kanina sa ambush interview dahil magkasagawa naman daw sila ng joint press con ngayong tanghali. Ukol pa rin yan sa kaso ng pagpatay kay Governor Ruel Digamo. Para sa Bombo Network News, yes, Bombo Dennis. Okay. Asang kustodiya na ngayon yung si Miranda after mabanggit nga dyan na kabilang pala ito sa itinuturing na mastermind, Bombo Vic? Bombo Dennis, base nga sa pahayag ni Rimulya ay itong si Marvin, itong itinuturing na isang mastermind din ay nasa kustodiya pa rin ngayon ng National Bureau of Investigation, Bombo Dennis. Sige. Maraming salamat, Bombo Vic. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Iniulat ng Philippine National Police na wala pa silang namomonitor na anumang banta sa seguridad para sa ating bansa ngayong panahon ng Semana Santa. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Pajardo, sa ngayon ay wala pang natatanggap na anumang credible o kaya naman ay serious threat ang pambansang pulisya na may kaugnayan sa observance ng Holy Week. Ngunit nilinaw niya na patuloy na isasagawa ang pakikipag-ugnayan ng pambansang pulisya sa iba pang law enforcement agencies sa ating bansa upang tiyaking mababantayan at hindi sila malulusutan ng anumang banta sa seguridad. Aniya sa ngayon ay naka-full deployment at heightened alert ang pambansang pulisya kung saan ho aabot sa mahigit 77,000 police personnel ang ipinakalat na sa buong bansa para tiyakin ang public security ngayong tag-init. Kabilang sa mga ito ay ang 38,387 na mga pulis na i-deploy sa mobile at foot patrol, habang 39,504 na mga pulis naman ang itinalaga sa ilang piling mga lugar na tinukoy ng pulisya bilang areas of concern at areas of convergence. Ibig sabihin mga tinataong lugar, kabilang na ho yung mga transportation hubs, terminals, commercial areas at bahay-sambahan. Samantala, dito man tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga development dyan sa Palasyo Malacanang, sapagkat ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. may mga aktibidad din. At ang Malacanang, ibinasura pala yung apila ng Newsnet na mabaligtad ang isang desisyon ng Anti-Red Tape Authority at yung iba pang mga update na nakalap po sa paglilibot ng ating team, sa partikular dito kay Bombo Annalise Soberano. Ibinasura ng Office of the President ang naging apela ng News and Entertainment Network Corporation na mabaliktad ang isang desisyon ng Anti-Red Tape Authority na nagbabaliwala sa pagbibigay ng ahensya ng automatic approval sa aplikasyon ng kumpanya na mag-install, mag-operate at mag-maintain ng isang local multi-point distribution system o LMDS
nanindigan ang Malacanang na hindi saklaw ng Republic Act 11032 o ang The Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Ang mga aplikasyon sa pagtungkol sa mga radio frequency assignments dahil nasa kapangyarihan dapat ito ng regulatory body ng pamahalaan at ito ay ang National Telecommunications Commission o NTC. Sa desisyon na inilabas ng Office of the President na may petsang March 31, 2023 at firmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa ngalan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., mute and academic na ang apela ng Usenet dahil nag-expire na rin ang legislative franchise ng korporasyon kung kaya't disqualified na ito na makapag-operate ng mga radio transmitters at receivers kabilang ang LMDS at mabigyan na kahit na anong radio frequency. Kinontra din ng palasyo ang pagmamatigas ng Usenet na hindi raw maaring talikuran ng ARTA sa batas ang kautusan ng ahensya noong February 2020. Paliwanag ng Malacanang, may hamon na dito ang Department of Justice noon kung saan sinasabi na nagmalabis sa kapangyarihan ng ARTA ng paboran nito ang reklamo ng Usenet at inatasan ng NTC na magbigay ng radio frequency. Ayon sa Department of Justice, walang basehan at hindi magkakabisa kailanman ang nasabing kautusan dahil null and void ito mula sa simula dahil wala namang jurisdiction ang ARTA. Binanggit din sa desisyon ng Office of the President na isang pangunahing dahilan din ng pagbasura nito sa apela ng Usenet na pagmamay-ari ng isang negosyanteng Mel Velarde ay ang patuloy na pag-forum shopping ng kumpanya kung saan naghain din pala ito ng kaparehong kahilingan sa Court of Appeals. Samantala, muling ipinananawagan naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee sa gobyerno na ipasa na ang panukalang bubuo ng Department of Water Resources Management lalo at nahaharap ang bansa sa banta sa El Nino phenomenon. Sinabi ni Congressman Lee ang may akda ng House Bill number 2880, isa ito sa panukalang batas na inihain sa Kamara na naglalayong bumuo ng departamento na siyang tututok sa issue ng tubig. Binigyang diin ng mambabatas ang nasabing panukala ay nakalinya sa plano ng Pangulo na isaayos ang water resources management ng bansa. Dagdag pa nito, mahalaga na magkaroon ang gobyerno ng mga mekanismo at mga infrastructure para matulungan ang mga magsasaka na nakaambang krisis sa tubig. Sinabi din ng mambabatas na mahalaga na maayos ang irigasyon, lalo at pag-init ngayon, maraming mga sakahan ang natutuyo at malaking kabawasan ito sa produksyon. Sabi pa ni Congressman Lee, sa pagsasaayos sa pangangasiwa ng tubig, mas maitataguyod ang kalusugan ng mamamayan sa pagkakaroon ng akses sa malinis na inumin, makakaiwas sa malaking pinsalang maaring idulot ng bagyo, malawakang pagbaha at tagtuyot at mas maitusulong ang food security. Sa sandaling maging ganap na batas ang panukala na nasa 2 billion pesos ang maitatabi mula sa anumang available funds para sa organisasyon ng Department of Water Resources Management at sa kalaunan ang pondo ng nasabing departamento ay popundahan na o manggagaling na sa General Appropriations Act. Umaasa ang Pangulo naman, Pangulong Marcos, ng na ang panukalang inihain sa Kamara at Senado sa ugnay sa pagtatayo ng Department of Water Management ay maipapasa na. Sa gayon, maibigyan na ng kaukulang pansin ang issue sa patubig sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Alam naman natin hindi basang-basa ang Pilipinas na we are a tropical country. And so it's just really a question of managing our water. We kept postponing this problem over the many years at every level. So it's time to put it together, to put in a cohesive plan na masusundan ng lahat ng LGU, masusundan ng lahat ng mga agencies of government. Ang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! At bilang pakikibahagi ng Bombo Radio Philippines sa Semana Santa ay hindi nyo muna mapapakinggan ang tradisyonal na pagpalo ng drum simula ho ngayong araw, Lunes Santo. Babalik lamang ang tradisyonal na pagpalo ho ng drum Abril 9, taong kasalukuyan. Yan ho ay Easter Sunday sa atin po mga himpilan. Araw ho yan ng pagkabuhay, kaya naman ay balik na sa normal yung ating hong mga palatuntunan. Samantala, ang Bombo Radio Philippines ay temporaryong hindi mapapakinggan simula 7
pagkatapos ho ng 7 last words. At kami ay magbabalik sa ere sa patuloy po naming public service sa Abril 9 ng taong kasalukuyan, araw ho yan ng pagkabuhay o yung Easter Sunday. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugalian na Holy Week practices para po sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas mga pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede rin hong mapanood sa ating Facebook pages at lahat ng digital platforms ng mga paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio at may video pa mula ho dun sa ating mga drama, ang Genesis sa araw ho ng Huwebes at yan ay Huwebes Santo, Abril 6 at ang Misaya, yan naman ho ay tatama, papatak sa araw ng Biyernes Santo, 7 ho ng Abril. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula ho Monday, Thursday hanggang Good Friday at syempre sa Biyernes Santo nga mga kabombo, meron pa ho tayong 7 palabras o yung 7 last words. Ang Holy Week presentation ho na ito ay sadyang inihanda ng Bombo Radio Philippines kasama ang Bombo Radio at Star FM stations to commemorate the Passion, Death, and Resurrection of the Lord. Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport humahabol pa rin sa biyahe ngayon para makadalo sa pagdiriwang ng Semana Santa. May mga nakapanayam si Bombo Kelly Cordero. Humahabol pa rin ang ilang mga pasahero na makauwi sa kanilang probinsya at magamit ang kanilang Holy Week break. Sa panayam ng Bombo Radio kay Tatay Vivencio Lipapa, galing pa raw siyang Cavite at hinahabol niyang makauwi ngayong papuntang Dipolog. Anya kasi may event raw silang inorganisa para ngayong Semana Santa. Si Tatay Lipapa kasi ay isang pastor at magkakandak daw sila ngayon ng men's ministry kung saan dadaluhan raw ito ng mga pastor galing iba't ibang lugar. Si Aling Ellen Diliama naman ay kanina pa umano nag-aantay at mukhang kailangan niya umano magpalipas ng gabi dito nga dahil sa na-schedule ang flight niya. Dagdag pa niya ay okay lang daw ito basta ang importante ay makauwi sila sa kanilang bahay ngayong Holy Week. Kailangan kasi anyang sulitin ang ibinigay na bakasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin na magkasunurang tinig ni Vivencio Lipapa at Ellen Diliama sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Galing pa kami sa Cavite at ngayon uwi na kami kasi meron kaming event sa aming church sa Dipolog. Magkanda kami ng men's ministry. Mayroon kaming event doon, iba-ibang lugar na pastor pupunta sa amin. Dito na sa may Magdaluyong, mag-i-stay kami ng isang gabi. Tapos ay kami uuwi na ng Quezon. Ay bukas pa yun, alauna. Dito kami sa Magdaluyong tutulog. Nauna nang naitala na dinagsa ng halos 60,000 pasahero sa domestic flight at 50,000 naman sa international flight ang Ninoy Aquino International Airport kada araw ngayong Holy Week. Ayon yan sa datos ng Manila International Airport Authority at inaasahan na papalo ito ng 120,000 na pasahero. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo sa mga balita mula sa mga lalawigan sapagkat yan hong area ng Matnog, Sorsogon ay inaasahan na talaga yung pagbuhos ng mga biyahero dyan. Ngayon pa lamang ho, aabot na sa 3 kilometro ang haba ng pila ng mga sasakyan. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio, Legazpi. Aabot na sa 3 kilometro ang haba ng pila ng mga sasakyan papunta sa Matnog Port sa Sorsogon kasabay na dagsa ng mga pasahero ngayong Holy Week. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, lampas doble na ang dami ng mga pasahero na dumadaan sa pantalan, pauwi sa kanilang mga lalawigan o maabot na sa 4,500 hanggang 5,000 kada araw. Kasabay rin ito ang nasa may git sa 1,000 mga sasakyan na siniserbisyohan din ng pantalan. Dahil sa dagsa ng mga pasahero, nag-request na ang lokal na gobyerno sa mga shipping companies ng dagdag na
3 Ro-Ro vessels upang maiwasan na ang paghaba pa ng pila. Pinayuhan naman ng opisyal ang iba pa mga pasahero na kung wala namang importanteng pupuntahan ay huwag na lang dumaan sa Matnog Port upang hindi na dumagdag pa sa pila ng mga pasahero. Samantala, tiniyak naman ni Galindez ang mahigpit na pagpapatupad ng seguridad sa pantalan kung saan may mga nakabantay ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard, Philippine National Police at gayon din ang ilang barangay officials. Baka sakali na may dumating na 3 additional na mga Ro-Ro vessels para matulungan tayong ma-transport itong mga kababayan natin. Ang bagay na naging pahayag ni Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, publiko pinayuhang iwasan munang halikan ng mga imahen sa simbahan ngayong Semana Santa. Habang si Bishop Jose Palma nagbigay paalala na ang Semana Santa ay panahon ng pagninilay-nilay at hindi pagbabakasyon. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Pinaalalahanan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang lahat na panahon ng pagninilay-nilay at pagsisimba ang Semana Santa at hindi panahon ng bakasyon. Binigyang diin ng Arsobispo ang esensya ng Semana Santa sa kanyang homily kahapon kasabay ng araw ng Palaspas at umaasa na ang lahat ay magbigay ng oras para dito. Napansin pa umano nitong iniisip lamang ng iba na ang panahong ito ay bakasyon dahil sa long weekend. Sinabi pa ni Palma na ang Semana Santa ay isang paalala na sa kabila ng lahat ng hamon, mananaig ang tagumpay sa huli kung susunod kay Jesus. Kaya naman hinikayat niya ang lahat ng mga Katoliko na maglaan ng oras para bisitahin ang simbahan, lalo na at halos lahat ay bumalik na sa normal. Gayunpaman, pinayuhan ng Arsobispo ang lahat ng mga nagsisimba na iwasang halikan ang mga relihiyosong imahen upang maiwasan ang pagkakaroon ng COVID-19 dahil maaari pa itong pagmulan ng pagkahawa ng nasabing sakit. My dear brothers and sisters, as we participate in the celebration of the Paschal mystery of our Lord this week, may I invite you to reflect deeper on the symbols that we see, as well as the gestures that we do in our liturgy. For in them we come to appreciate better the beauty and the richness of our faith. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yung bilang naman ho ng mga pasahero dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ay mas dumoble pa kumpara kahapon. Kumustahin po natin kung may mga untoward incident na bang naitala dyan. May pag-ulat si Bombo JC Galvez. Bombo Dennis, hindi magkamayo ngayong araw Lunes Santo mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, makauwi lamang sa kanilang mga probinsya. Base sa huling datos ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, sa mga bumabiyahing pasahero simula alas 12 na madaling araw, nasa umigit kumulang 20 pasahero na naghihintay at nakasakay na ng bus, kung saan doble kung ikukumpara kahapon ng Palm Sunday na maroon lamang humigit kumulang 10,000 sa parehong oras yan, Bombo Dennis. Ang itong mag-asawa na nakapanayan natin kanina, Bombo Dennis, na si Aling Natividad at Mang June, mahigit 2 oras na raw sila naghintay ng bus, ngunit bago yun nangyari, nagkasilisihan sila mag-asawa bago marating dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng kanilang pahayag. Magdadalawang oras na po. Sabi po kasi ng asawa ko, hintayin ko dito sa PITX, pero nagdiretso naman siya sa Pasay. Kala niya nandun pa ako sa Pasay, pero nagdiretso na ako dito. Nandun ngayon sa Pasay. Opo, nagsilisihan po. Nasa basa ko, galing Gen 3 ako, General Trias. Hindi ko sinasagot kasi tayuan sa bus eh. Naya akong bumunot sa cellphone ko. Pinabayaan ko lang. Pagdating dito, sakay ako agad ng taxi papuntang Partas, Pasay. Pagdating ko doon, nasaan ka? Dito. At base naman sa monitoring ng Parañaque City Police Station sa pangunguna ni Police Colonel Renato Ocampo, hepe ng Parañaque Police Station, payapa pa rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Simula kagabi hanggang ngayon, so far Bombo Dennis, ay wala pa naman anyang naitatalang untoward incident. Narito pakinggan natin ang kanyang pahayag. Peaceful and quiet po dito sa PITX. We expected na
hanggang matapos tong Lenten season, ganun pa rin po yung assessment natin dito. As of kagabi hanggang ngayong oras na ito, wala po tayong naitalang anumang insidente na unfortunate po. Nakausap din natin kanina, Bombo Dennis, ang isang konduktor ng isang bus. Asahan daw na pagsapit ng Miyerkules Santo, doon ang buhos ng mga pasahero sapagkat paliwanag nito na wala na raw pasok ang mga estudyante at empleyado. Ganun pa rin naman, Bombo Dennis, paalala ng pamunuan ng PITX na huwag na magdala ng maraming gamit lalo na kung hindi naman importante. Dagdag pa, wala rin hinihinging requirements gaya ng vaccination card, tanging ang sarili, ticket at mahalagang gamit lamang ang kailangan para makauwi ng probinsya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kumuha muna tayo muli ng mga balita mula sa mga lalawigan dahil ang pagpapapako sa krus o pagtaltal sa Guimaras na dinarayo ng mga turista balik na sa Semana Santa matapos ang 3 taong suspensyon nito. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Matapos ang 3 taon, muling magbabalik ang tradisyong dinarayo ng mga deboto at ng mga turista tuwing Semana Santa, ang pagtaltal sa Guimaras. Ito ay ang reenactment ng pagpapako kay Jesucristo sa krus. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Reverend Father Angelo Colada, Direktor ng Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro, sinabi nito na puspusan na ang paghahanda sa kinagisnang tradisyon. Ayon kay Colada, sa mga nakalipas na panahon, daan-daang libong turistang dumarayo sa Barangay Huskin, Hudlan, Guimaras para saksihan ng pamamanata ang pagsasadula ng mga huling sandali ni Jesucristo. Kabilang sa inaabangan ng mga turista ay ang makukulay na kasuotan ng mga gumaganap, makatotohanan ng penitensa, pagpasan patungo sa Kalbaryo hanggang sa aktual na pagpapako sa krus. Muli namang nagpaalalang simbang Katolika na may ibang paraan ng pamamanata bukod sa pananakit sa sarili. Kasama rito ang mataimtim na pagsisisi sa kasalanan at pagtulong sa mga nangangailangan. Taong 2020 nang ipagpawal ng pamahalaan ang nasabing aktibidad bunsod ng banta ng pandemya. The province of Guimaras is celebrating. They have this what we call pagtaltal sa Guimaras. It's a way of a reenactment of the Passion of our Lord Jesus Christ. And now they are allowed to reshow it again or to have that play in Balaang Bukid. But we also remind the devotees, especially those who are going to Guimaras, to please continue to observe proper health protocols. It is recommended in all parishes to adore the cross by just touching and kneeling. We don't allow the kissing of the cross. Si Reverend Father Angelo Colada para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Tungoy naman natin ang isla ng Boracay. Kumusta na kaya ang buhos ng mga turista? Alamin natin sa ulat ng Bombo Radio Kalibo. Kasunod sa pagpapalakas ng industriya ng turismo matapos ang pandemya, lumobo na rin ang tourist arrival sa isla ng Boracay. Sa katunayan, ayon kay Police Lieutenant Colonel Don Dixie Dios, hepe ng Malay Municipal Police Station, na halos nagbabanggaan ng mga turista, bisita at bakasyonista sa Front Beach para lamang masilayan ang famous na sunset. Hindi aniya bumababa sa 6,000 ang mga turista na pumapasok at lumalabas bawat araw sa isla. Wala na umanong lala time o pagtumal sa pasok ng mga bisita dahil kahit weekdays ay libo-libo ang crowd at umaabot hanggang 10,000 tourist arrival kung weekends. Kaugnay nito, lahat ng mga instrumentalities ng lokal na pamahalaan at iba pang law enforcement agency ay nagtatrabaho at naka-alerto para masiguro ang kaligtasan ng mga bisita. Dagdag pa ni Di Dios na kahit hindi holiday ay buhos pa rin ang turista na nagbabakasyon sa Boracay lalo na ngayong summer season. Visible din ang pinagsanib na puwersa ng otoridad sa lahat ng bahagi ng isla, lalo na sa inaasahang pagdagsa ng mga bakasyonista sa nalalapit na Semana Santa. Sustain naman yung ating arrivals ng turista natin, hindi nababawasan. As a matter of fact, we are averaging at least 6,000 a day. Nag-shoot up ito hanggang 8,000 to 10,000. Yun yung shoot up ito hanggang 8,000 to 10,000. Yun yung laro ng arrivals po natin ngayon. Pagka sunset siya, makikita mo talagang halos magbanggaan yung mga
mga tao dito sa beachfront natin para makita nila yung famous sunset ng Boracay. Wala na tayong lull time. Si Police Lieutenant Colonel Don Dixie Di Josepe ng Malay Municipal Police Station sa kanyang pahayag. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Kalibo. Ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Umakyat na sa 29 ang bilang ng mga individual na nasawi sa pananalasa ng bagyo sa southern at midwestern regions ng Estados Unidos. Ayon sa mga otoridad, 3 ang naitalang patay sa Memphis, Tennessee at 9 naman sa McNairy County, habang 2 mula sa McCormick's Creek State Park sa Owen County sa Indiana at 15 naman ang naitalang nasawi sa iba pang lugar, kabilang na ang Arkansas, Illinois, Indiana, Delaware, Mississippi at Alabama. Dahil dito ay una nang idineklara ni US President o United States President Joe Biden ang major disaster sa Arkansas. Sinabi ng Pangulo sa isang pahayag na siya at ang kanyang asawang si Jill Biden ay nananalangin para sa mga taong naapektuhan ng nasabing bagyo sa katapusan ng linggo at inutusan ang mga nauugnay na opisyal ng federal na tumulong sa mga nangangailangan at gayon din sa long-term rebuilding. Kung maalala, una nang nagpapala ang National Storm Prediction Center tungkol sa namumuong masamang panahon sa bahagi ng North at Northeast Texas sa paligid ng Dallas at Fort Worth na may kasamang malaking hail, malakas na pagbugso ng hangin at malakas na 1 o 2 buhawi sa nasabing lugar. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News ngayong Lunes Santo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Nakaligad sa takna sining nga alas 12, formal na karon nga nagapalayag ang programa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sining nga Semana Santa, ang Bombo Radio Philippines nagaupod sa bugos nga Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong sa kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Kung inyo man maobserbaran sa aton sinima kabombo sa mga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo, nagapaiway kita sa paggamit iya sang drum, sang bombo, no? Agod nga mag-upod kita sa pagpamalandong. Sa mga kabombo naton, Abril 3 kita karon tuig 2023 sa gihapon, inibola gani mo ang kurman, bombo Cham Blanco Hover kag karon, iyari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Agunihil gina-ekspektar nga dagsaon sang mga tumulo, hibaloon nato ng preparasyon sang local government unit sang Banwa karon sang Alimujan sa pihak kabahin na Banwa 5,904 ka mga personnel gindeploy para sa Semana Santa subong nga tuig suno sa Police Regional Office 6. Sa pihak nga bahin ang City Health Office nagpanugyan sa paghalong sa mga ginainom or ginabaligya sining mga sansaw or ining mga yara sa kilid sang dalan bala nga mga malamig sini nga ilimnon. Dugang pa nga mga balita magahalong sa mga manugtunto nga may mudos nga nagabaligya sang peke nga alahas. Isa diri ka senior citizen ang nabiktima sa nasambitan sining panibag-o or hindi na ni gani panibag-o nga mudos, no, kay madamo na sang mga hitabo sang kasubong sini sa mga nagliligad sining mga tinuig. But sa karon nagabalik ining mga kawatan, ining mga oportunista kag nagapamiktima. Ano ang ila siniiya nga mga estilo or diskarte para nga makapamiktima bantayan paano ini karon malikawan. Samtang sa dugang pa nga mga pulis reports, street level individual sa distrito sang Lapus dakop sa drug bypass operation nga ginkasa sa aton sila mga kapulisan masobra 1,200,000 ka pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover
kag vehicular accident ka nagluntad sa banwasang Barotac Nuevo. Ang driver sang motorsiklo ginbawian sang kabuhi. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon ngaming in sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa aton iyang promo, ang Buena Mano Salvo Year 17 promo, no? Kung sadiin ang cash prize sa pangkabugusan is 8.5 million pesos. Total cash prize nationwide ang Buena Mano para sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Magdaog sang linibo sini nga premyo kada adlaw halin Lunes tubto Biyernes kag bantayan man kada Sabado aton sini nga barangayan sa din magapanigayon kita sa draw sa mismo barangay nga aton sini nga napilian. But bangod man sang aton sini iyang Holy Week observation sa aton sini nga mga kabombo, no, may ara sa nga dugang sini nga mga informasyon karon sa aton man sini nga pagpangalagad inyo lang sini nga pagatutukan. Pero tama gi lamang kahapos, no, nga magpasakop magbakalang sa mga sponsor products kag tipunon ang mga proofs of purchase. Isulod sa pre nga sobrang required proof of purchase kag sagwa sang sobre isulat ang imo sini nga pangalan, address, pirma, contact number, name of proof of purchase, week number 4 na kita, promo title kag i-care of ini sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog sa inyo sinima drop-box centers nga malapit sa lugar, sa inyo sining lugar. May mga designated drop-box centers man kita sa mga kabanwanan, subong man diri sa istasyon sang Bombo Radio Iloilo. Istoryahan naton later on as we go along sa aton sining pagpalayag diri sa Bombo Hanay sa Udto ang mga pamaagi, no, kung paano ikaw nga magdaog or tsansa kag pamaagi kung paano ikaw magdaog kay hindi lamang isa, duha o kung tatlo ang pamaagi madamo sang kaygayunan para ikaw nga magdaog sang cash prize. Bantayan ina sa paday naton nga pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Ang oras naton sa Sinimatinyon 38 minutos na ang nakaligad sa takna sininga las 12. I-check naton this time si Bombo Charigalia sumagpaw direktamente sa may Campo Delgado kay ang Police Regional Office 6 maga-deploy sang masobra 5,000 ka mga personnel agod nga mag monitor kag maghatag man sa ila sining serbisyo during sang Holy Week observation naton diri sa syudad ka probinsya sa Iloilo lakat na diri ang bugo sining rehiyon 6. Sa report ta Bombo Chari, please come in. Nag-umpisa na Bombo Champ sa pag-deploy ang tanan nga mga personnel kagkatako sang Police Regional Office 6 amuman ang mga nagbululig ng mga force multipliers kag iban pagid ng mga augmenting units diri sa rehiyon para sa seguridad, para masiguro ang kalinong kagkatawhay sang mga pumuluyo nga amo ang magaselebrar sang Holy Week 2023 o as Oplan Semana Santa man sang aton sini kapulisan sa may Police Regional Office 6. Sa interview sang Bombo Radio diri kaya Police Major Mary Grace Borio ang spokesperson sang Police Regional Office 6 iya ginpahayag nga suma total may ara sang 5,904 tanan ka mga personnel ang nag-umpisa na nga gin-deploy humalin sang Abril 2 dangat ini sa Abril 9, 2023 para gani magbulig augmentation kag deploy para may ara sang maximum police visibility sa bilog nga rehiyon Western Visayas sa pagsaulog sang Semana Santa. Kung sa diin sa masobra 5,900 nga mga personnel Bombo Champ sa bahin sang Philippine National Police diri naglabot sa 2,332 tanan ka mga kapulisan ang gin-start na deploy. Nagbulig man diri ang augmenting unit naton nga halin sa Bureau of Fire Protection kag sa Armed Forces of the Philippines naglabot sila sa 764 tanan ka mga personnel samtang nagbulig man naghatag man sang bulig diri ang 2,808 tanan ka mga force multipliers. Rason nga naglabot sa lapit 6,000 tanan ka mga security forces ang magabuligay para masiguro ang kalinong kagkatawhay sang mga pumuluyo sa pagsaulog sang Kwaresma. Suma total Bombo Champ sa interview sa Bombo Radio suno kay Police Major Borio ngati places of worship dira gid maga-focus ang ining tanan nga mga security forces kung sa diin sa bilog nga rehiyon may ara tanan sila sang analista diri nga masobra 300 tanan
sa mga places of worship, mga simbahan diri. Kami man, may ara siyang sumatotal 157 pa rin sa mga major thoroughfares. May ara naman siyang sobrang. Oh, doon nag-fluctuate imo nga signalaw? Bumutsari? Please come back. Oh, napatay. Standby. Ay mari-dial kita sa linya ni Bombo Chari Sumagpao sa sining deployment sang mga personnel karon sang kapulisan subong mga force multiplier agud nga maghatag sa ila sining serbisyo sa sining pag-obserbar naton sang Semana Santa. Ti ang ginatutukan gidiri sang aton sin motoridad ang places of worship, no, mga simbahan kag ti sa mga lugar nga kun sa diin may ginapatigayon sini iyang taltal o kun pamalandong, no? Sa aton sini karon mga kabombo, balikan tas Bombo Chari, please come back. Kung sa diin, Bombot Camp, no, ining 5,904 tanan ka mga security forces, amo ang iga-deploy sa masobra 300 ka mga places of worship, ka mga simbahan diri, kag iban pagid nga mga akong diin naga-worship ang aton sini nga mga kabombo, no, sa mga area, masobra 300 tanan ni ka mga places of worship sa bilog nga rehiyon, kag sa mga major thoroughfares, sa mga major street naton nga kun diin nagaagi ni pakadto sa mga places of worship, may ara sang na-record ang Police Regional Office 6 nga 157 tanan ka thoroughfares nga amo ang dira man naton makitaan ining augmentation sang aton man sini nga mga kapulisan kag iban pagid nga mga security troops. Diara man sang sumatotal sobra 100 tanan sa mga transportation hubs o kon mga terminals naton, mga bus terminals sa bilog nga rehiyon, amo ang pag-deployan man sang aton sini nga kapulisan kag iban pagid nga mga commercial areas, mga resort kung sa diin kalabanan bakasyon ang aton sini nga mga kabombo, nakalista diri sang masobra 800 ka mga resort kag iban pagid nga mga lugar nga kaladtuan sang aton sini nga mga kabombo sa ila sini nga pagbakasyon, amo ang butangan man sang police visibility kag iban pagid nga places of convergence masobra sa 900 man kabilog. So amo ina tanan ang butangan gid sang police deployment. Kung sa diin magluwas pagid ya sa police deployment Bombot Champ suno kay Police Major Borio, may ara na yang daan unay nga mga regular man naton nga mga kapulisan nga amo ang padayon sa gihapon sa ila sini nga pagkandak sang patrolling kag magabutang pagid sang mga police assistance desk sa aton sini nga mga bus terminals, sa aton sini nga mga simbahan para kung may ara sang pamangkot ang aton sini nga mga kabombo, aton nga mga pumuluyo, kasi kung may ara sang mga concern nga kinahanglan nila pamangkutan, kasi for sure hindi lang ni ang mga biyaheros naton, mga kabombo nga mga Ilonggo amo ang mapuruli sa ila sini nga tagsa-tagsa ka mga hometown, kundi may ara pagid sang iban pagid nga mga turista nga tuyo gani magbakasyon. For example na lang sa bahin sang isla sang Guimaras kay magapatigayon sang pagtaltal sa Balaan Bukid, gaga-ekspektar sang malapit 20,000 tanan ka mga turista kag mga deboto amo ang maga-attender. So magabutang sang police assistance desk dira para kung may ara sang concern, may ara sang pulis nga unay nga ila sini nga pamangkutan. Naghatag man diri sang panugyan ang Police Regional Office 6 kay sa kadamo sang mga biyaheros, naga posibilidad diri nga may mga oportunista na naman nga mga makawat nga amo ang mag-grab sang opportunity diri nga posible may ara naman sang biktimahon, rason nga dapat ang aton sini nga mga kabombo sa ila sini paghalin sa ila man nga mga balay siguraduhon nga secured lock na ang ila sini nga mga balay, amo man sa ila sini nga pagbiyahe hindi dapat sila magsuksok sang mga alahas dira o kung sang mga mamahalon nga mga gamit nga posible makakuha gid sang atensyon sining mga makawat nga mga persona. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Major Mary Grace Borio. So nag-start kita kagapon sang aton nga ligtas sumvak nga deployment no para sa Holy Week 2023 kag may ara kita tanan nga 5,904 ka na deploy. So ang ini no bugusan sang 2,332 ka PNP personnel, 730
64 ka augmented unit nga naghalin sa aton nga BFP kag AFP kag may ara kita nga advocacy group members no o kunang ginatawag naton nga force multipliers nga nagalabot sa 2,808. Ma'am, sa diin nga mga lugar ini naton sila ipang-deploy? So ang ining 5,904 ka deployed nato no, so igabutang nato ini sila sa nagkalinlain nga mga places of worship, major thoroughfares, transportation hubs or terminals sa mga commercial areas kag other places of convergence. So ano gid ni ma'am ang maga-focus ang ila sini nga obra, ano gid ni ang main gid nga mando sa ila? So ang main gid no, ang objective naton is of course to maintain the peace and the order sa paghiwat naton sining Holy Week 2023 kag at the same time man ginapasalamatan gid naton no ang aton nga mga advocacy groups nga ara naman sila liwat sa pagbulig kag sa pag-augment sa PNP sa isa ka naman kadako nga celebration. Okay, magluwas sa amo ni kadamo nga deployment ma'am, may ara na yang nga daan unay nga regular police nga magalibot sa aton sini nga mga dalanon. Yes no, ang ining aton nga na-deploy nga 2,334 ang specific function ng nila is sa pag-maintain sang peace and order sa pag-secure sang aton nga mga pumuluyo during the Holy Week. Pero as is gyapon ang aton nga mga kapulisan nga ara sa mga estasyon, so kung mahambal naton nga normal function gyapon ang aton nga mga police station kay amo na ang rason nga nagpangita kita sa mga augmentation kay para nga hindi ma-vacuum o kon makulangan ang pagserbisyo man naton sa pumuluyo sa mga nagkalain-lain nga distrito. Sige, ma'am, sa kada lugar nga ini may ipahamtang nga police assistance desks kita. Yes, magabutanggid kita sa aton nga mga police assistance desk no. Usually makita tagi dina sa entrance sang simbahan kay para mahapos sa aton yung mga pumuluyo nga mangayo sang assistance or kung ano man ang pwede nga mahatag nga bulig sa aton nga PNP sa ila. Sige. Ma'am, panugyan naton sa publiko diri sa rehiyon nga ti halos tanan ni mabiyahe balik sa ila sinitag sa tagsa ka mga hometown. So, sa paghiwat nato no, sining aton nga Holy Week 2023, ang PNP nag-remind gid sa aton nga mga pumuluyo, especially ng mga mapuli sa ilang mga probinsya, i-secure gid naton maayo ang aton mga panimalay, ang aton nga mga main switch i-off gid naton para malikawan naton ang mga sunog o kung anong paman nga posible matabo samtang kita wala sa aton mga panimalay. Sige, sa bahin naman ma'am nga ti posible rason naman ini kag oportunidad sa mga makawat nga iban nga ti makapangyadi kag makapangbiktima sang aton sini nga mga biyaheros, anong mensahe naton dira? So isa guro ka tip gid naton no kung nagabiyahe kita, hindi kita magamit sina mga jewelries naton nga mamahalo no nga hapos i-snatch or ano kag ang aton yung mga kwarta i-secure gid naton ang aton mga wallets kay para nga malikawan naton ini mga mahambal naton mga street crimes. Sige. Ma'am, ang pasalig diri sang Police Regional Office 6 sa aton sini nga mga pumuluyo diri sa rehiyon. So ang Police Regional Office 6 yan no, as is ang aton nga function ining Holy Week kumaga additional sa aton nga ginaubra daily routine naton kumaga sa PNP kag ang pasalig sang aton nga pamunuan no, sa aton nga Regional Director Police Brigadier General Leo M. Francisco nga inapangabay gid ang aton nga mga pumuluyo nga magaligmat gid kay tungod mga damo ang tawo sa aton yung mga churches, sa aton yung other places of convergence. So mangin alerto kita kung ano man ang makita naton nga daw makaduluda da or ano, pwede naton ina ma-report sa mga pulis nga ara man lang sa palibot. Sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sang Police Regional Office 6 Bombo Champ. So amo ina April 2 to April 9 inang augmentation, inang deployment nga 5,904 tanan, suma total ka mga personnel amo ang makitaan sa aton sini nga mga kabombo sa bilog nga Western Visayas para mag-maintinar sang kalinong kagkatawhay sa pagsaulog naton sang Kwaresma. Kagti amo ina ang nangin mensahe sang Police Regional Office 6 nga kadungan sa pagselebrar naton nga mga kabombo sang Kwaresma sang Semana Santa dapat mangin
mangina maaligmat man kita kag maghalong man kita sa palibot, dapat magpanilag man bombot champ para ti waay na kita hindi kita mabiktima sang sino man nga mga makawat kag ti wala mapalayo kita sa mga aksidente o kung ano man nga sahi isang insidente. Mombochari, ang 5,904 ni pila ka bilog pulis na di? Sa 5,904, 2,332 ang mga pulis Bombo Champ, 764 naman ang mga halin sa Bureau of Fire Protection kag sa Philippine Army kag masobra naman 2,800 ang halin sa aton sini nga mga force multipliers. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Thank you so much, Bombo Chari Sumagpao, sa imo sini iyang follow-up report. Kung may ara gid man sang hindi nga kung may ara, kung may deployment gid man or i-deploy nga aton sini mga kapulisan, may mga force multiplier, may nagikan sa Bureau of Fire Protection, no, kag iban pa mga law enforcement agency, kita mismo nagakadapat nga buhaton tama na nga aton sini nga bahin, no? Kumbaga pa, we should do our part, no, sa pag mintinarman sang kalinong kagkatawhay, no? Pinaagi gani isambal sang spokesperson ni Major Borio nga mangin vigilant man kita kag mag-aligmat kita kag kung may padulungan sini iyang lugar nga bakasyonan abi, tiunaw-una sina dira para nga hindi mabalaan nga wais ang tao inyo sini nga panibalay. Hindi gid kamo mag-post sa social media nga off to Boracay, off to Palawan, off to somewhere kung sa diin dira, no? Para nga hindi wala nyo bala wala nyo gina-anunsyar nga wala sang tao sa inyo sini nga puluyan. Kung pananglitan nga magbakasyon ng bilog sini nga pamilya, pwede nyo man maayo ang inyo sini iyang tupad balay dira or neighbor ninyo nga kung pwede sibaw-sibawon ang inyo sini iyang balay, no? Kag kung sa tagsa sini nga matag adlaw naga-opisina abi or may mayara sang trabaho ang mga naga-star sa sulod sang panimalay na nagakadapat nga antes nga magbiya sa balay or ang last person nga magabiya sa puluyan, siguraduhon gid nga naka-unplug ang tanan sini nga mga appliances, no? Sa kuryente or sa switch or sa socket or main switch or whatsoever dira para nga malikawan naton ang short circuit, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, mga paghalong nga ma-prevent naton ang pagluntad sang sunog kag anuman nga mga sahi pagid sang mga hindi naton luyag balang ma-eksperyensyahan nga kahalitan during sang Semana Santa. Oras naton diri sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na kaligad sa takna nga alas 12. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sini pala tuntunan na bombohan ay sa udto paalinton kag panugyan man sa mga kabombo naton. Ti subo nga panahon tuman gid man kay init mo, no? Nagatial ang init sa tagsa iya ka mga mabatsyagan naton as early as 8 o'clock sa aga. Nagatial na ang init, tubtob na ini magalas 4 sang hapon. So from time to time ginauhaw kita, we need to rehydrate, pero nagapalinton kag nagapanugyan diri ang City Health Office sa sining mga sansaw bla o kon ining mga sa malamig nga ginabaligya sa kilid sa nalan o kun ining ginatawag nila nga street drinks or street foods. Sa aton sining mga kabombo kay ang iban sina diri kag nangin istrikto na nga ng City Health Office ining mga nagabaligya sang sansa or sa malamig nga ginagamit sini nila ang mahigko iyang tubig or sa ila sini iyang paglantaw limpyo man ini, but ang source ng tubig hindi kita makasigurado. Hindi naton luyag nga magbalik liwat ang kaso sang acute gastroenteritis nga na-eksperyensya na manaton during sang last quarter sang 2022. Iban pagid sini nga mga balita karon maghalong sa mga panibag-o sini nga or hindi man panibag-o nga mudo sa manugtunto kay may mudo sila subong nga nagabaligya sila sang peke nga lahas kag ang ila sini nga target mga senior citizen. Ini kag iban pa nga mga balita aton sini nga balikan pagkatapos sang pila ka importante nga mga pahanumdum. Plazuela de Iloilo,
Billboard of activities for April 2 to 8, 2023. April 9 is Easter Sunday. Sa sining nga pinaka-importante nga adlaw sa kalendaryo sang Romano Katoliko, imbitadong tanan nga magpakigbahin sa Easter Sunday sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa among Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iya pagkabanaw halin sa mga minatay ang magaserbe reminder sa aton nga ang pag-overcome sang tanan nga obstacle sa aton kabuhi ang ginapangunahan sa mga trials kag hardships. Plazuala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala indi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gid diri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad angay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 13 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Standby kay may winner kita. O, makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ginaw yata naton sa sinimatinyon ang pangalan sa aton sining Buena Mano Salvo Year 17 Promo Daily Winner. Taga Barangay Binangkilan, Santa Barbara, Iloilo. Taga Barangay Binangkilan, Santa Barbara, Iloilo. Ang iya sining proof of purchase, Orocan Coupon. Orocan Coupon, 36 anyos. Sa Barangay Binangkilan, Santa Barbara, Iloilo. Connie Sumanghid. Connie Sumanghid, congratulations. Ginlawang ikaw ni Bombo Cham. 14 minutos na kaligad sa takna nga launa. May 24 oras ikaw nga tiyempo, no? Time para nga magkuha sang imo siniiya nga guaranteed price nga 500 pesos cash plus radio o kung transistor radio nga wala naka-fixed dial, wala na lansang, wala nakapon sa isa lamang kay stasyonan, wala makapon sa DYRI, sa DYOK, sa DYSI, no, kung sa din pagidan ng mga FM stations nga isa lamang ka stasyon mabatian nyo, iniya why ni naka-fixed dial, hilway ikaw yung makapili sang imo sininaluyagan nga istasyonan, agod nga magpamati. May LED light, flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, no? Ang transistor radio, kag may sticker pa sang Bombo Radio. Gani, Connie Sumanghid sang Barangay Binangkilan, Santa Barbara, Iloilo, kuhaan na diri ang nagahulat nga premyo para sa imo. Kung may dala pagin ikaw nga naka-fix dial, radyo nga hindi maliso, isa lang kay stasyon ang iya sini makuha
sa mga AM stations o kon FM stations dire. Dala kay pa-check ta diri sa aton mga teknisyan kay kon nalansangin man ina sa isa lamang kay istasyonan, no? May another 500 pesos cash ikaw nga pagabatonon on top sang 500 pesos nga cash nga guaranteed price mo kag isa ka transistor radio nga wala na lansang, wala na ka fixed dial sa isa lamang ka istasyonan. Oras 10:06 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. I-check naton this time si Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo City Hall. Ang Iloilo City Health Office nagpanugyan sa paghalong sa mga ginabaligya sini nga mga sansaw kun sa malamig sa mga kilid-kilid. Now, para malikawan naton ano man nga sa isang waterborne diseases. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo dyan, nagpaandam ang Iloilo City Health Office sa paghalong sa mga ginabakal o ginainom nga mga palamig kag juice sa mga kilid sang dalan. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Roland Fortuna sa City Health Office, yaging payag nga kadungan sang mainit nga panahon ang pag-inom sang malamig nga mga ilimnon sa mga pumuluyo. So kay Dr. Fortuna, nagakadapat nga siguraduhon sa mga pumuluyo nga matinlo ang pag-asikaso kon preparasyon sang ila nga ginabakal kag bombo kon bombo cham, so dapat nga ti ang checkyaron bala ang mga sanitary permits kag health cards in kaso nga ti diskumpiyado ang mga bumalakal sa katinloon sang ginapreparar sang mga vendors diri sa syudad sang Iloilo. And so far when it comes naman sa mga ice bala bombo champ, the same man dapat nga ti ilang taon nila bala nga i-make sure nga ang ginagamit ng mga ice nga hindi bala exposed sa mga mahigko just like sa mga kilidalan mao mo na bala bombo champ. So yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Dr. Roland Fortuna sang aton ma-interview. Sa subong na panugyan lang naton ang sa kadamo-damo sa street food subong kapin pa sa mga halo-halo. Siguro doon talang makita nato ang pag-prepare nga malimpyo bala. Ang City Health Office gi-issue ina siya sa mga health card kag sanitary permits sa mga establishments kung sa diin ga bakal ikaw sa mga food items naton. So pa-check taman kung kumpleto man ang ilang mga requirements with this. Makita taman ang sa preparation pa lang nila, no. Kung makita naton nga limpyo ang most likely safe ang aton nga ginabakal nga mga pagkaon para ni sa pangbato man sa init sa subong tag-ilinit yun sa diri sa syudad sang Iloilo. Ang sa ilim nun nga tubig ang aton nga mga bottled water ara na siya ang mga sigurado naton nga mga malimpyo, no. Sa mga lagko man nga restaurants nga ga-serve sang tubig nga service water, inigin pahinugyan man naton nga dapat limpyo ang ginahatag nila nga service water based man sa pag-inspeksyon sa mga sanitary inspector naton. So amo lang ni siguro ang kilanlan naton ang pag-check sa mga kwalidad sa mga tubig nga gina-take naton kung diin ga kaon kita sa mga kalan-an diri sa syudad sa Iloilo. Is it okay nga ang mga ice nga ginagamit is may ara iba yung mga vendors nga gaka-expose sa init, Dok mo? Is it okay nga ang mga ice nga gaka-expose sa init gani gamiton bilang part sang mga sa malamig gani, Dok? Is it okay lang? Ang sa ice as long mayo ang pag-prepare sang ice mo way man ga kadto sa mga contaminated nga area. Kung sa basi blang ice nagkadto na sa mga salog kung sa diin na ang imo preparation sa table nga ginabutangan mo higko, so ini siya makahalit gid sa aton. Pero kung okay ang pag-prepare sang ice, pag-handle sang ice kag pagbutang sa mga ilimnon, way man problema. Bombo jam kag bag-o kita magpadayon sa balita sa Iloilo. Yari kita diri subong live sa may area sang molo kung sa diin sa Puan ining isa ka 67 anyos nga babayi nga kung sa diin allegedly una-una bombo siyam na lumos ini siya. And so far yari diri siya subong sa area kay bombo siyam nakuha na ini siya diri sa may Taytay banda. And actually kaina suno man diri sa aton nga pag uro istorya sa palibot diri kahapon nga adlaw bombo siyam nag-try ini siya nga maglumpat diri sa may Suba o kung diri sa may area sa may molo apang tigin lagas ini siya sang uto diya kag napunggan and kaina wala mabalaan kung alas nahulog gitman ini siya bala nadanlog o kon siya mismo ang naglumpat diri sa may area sa tikay ang ina bala-bala bombo champ
kapit lang gid diri sa may suba. And so far, Bombocham, gin-try ini siya, gin-revive nila after ini siya nakuha diri sa may suba. Around 20 minutes na ini siya kuno Bombocham nga wala nga hindi makita. And pagkakita sa iya, gin-try ini siya revive, CPR pa man ini siya apang ginpakaduan and ginpakaduan sa ICER diri. And so far gin-declare nga wala na ini siya sang pulso, Bombocham. And as of now, nagahulat-hulat na lang gid sang punerarya nga di magakuha sa iya nga bangkay as of this moment, Bombocham. Aha. So, ay gid sa matabangan na Bombo Angel ang tigulang? Wala gid Bombocham. Nga ako nung nabukso siya? Actually, Bombocham, initially sa pagpulpamangkot naton, may nervous breakdown in siya. Ang so far ang ining nakita nga bangkay sang 67 anyos nga tigulang. And ang iya ngalan so far amo ini siya si Salvacion de la Cruz de Mesa sang Molo Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City, babayi, Bombocham. And 67 years old ini siya. And amo ini nga tabo siya. Di amo to gani so far kahapon nag-try ini siya kuno nga maglumpat man diri bang ilagas ini siya iyang ulo and napunggan. Ang kung adlaw ni man sigurado itong nadanlog ini siya Bombocham kag na lumos ukon siya mismo naglumpat na gidamang diri sa may suba diri sa may area sang Molo. Aha. Tay na sa Boulevard dira. Exactly, Bombocham, inibala ang puti ini siya nga like ang kilid before ka magkadiretso gid sa area sang Baluarte o kung sa may Molo diri. Kasi makita diri ang Taytay. Diri gid siya ang ilabalay Bombocham, diri lang gid sa kilid man. All right. And Bombocham, natin nga makuha diri ang side sang pamilya kung ano diri si Kagawad. Istorya. May interview kay Kagawad Yes, Jan Bombocham, Espa. Oo. Bombocham, natin pamatian bala ang nangin pahayag ni Kagawad Jan Espia sang aton mapakigangutan. May nanawag sa barangay bala ma'am, responde kami napasaka din nila ang biktima. Di nanawag ko sa sang first aid ma'am na makabulig man siya. Try man, wagid ma'am. Sir, ano sir ang istorya nga na lumos ini siya sir? Sunod din sa mga makakita ma'am, nanawag siya ko na ma'am. Nanawag sa dalom, guro na danlo, guro. Muto nga nasapwan sa galutaw-lutaw, may pasaka na sa babaw di. Mga pila na sir ka oras nga nalumos ini siya o kung ginapayag na naglakat ni siya sir? Madadira ko sa 20 to 30 minutes ma'am. Ano ganyan kompleto yung ngalan sir Salvacion de Mesa. Babae. 68 years old. Tapos nagkado man di sir ang makakatapos ng barangay, tapos nag-con ka mo sir, nag-try ka mo. Nag-coordinate ka ma'am sa Molo Police Station na ngayon ko bulig ka pakatuan ay sir. Pero sige diya mo niya nga ano siya, nga sa first aid. Pagkabos ang pang ay sir, gin-check. Why nagkuno ma'am pulso ma'am. Gipasaka nyo na lang di siya sa kilid sir. Oo, gipasaka sa babaw ma'am. Bombocham, nabatian sa mga kabombo naton, si Kagawad Jan Espia, ang kagawad diri sa may distrito kung sa may Baluarte, kung sa Molo, Bombocham. Okay, sige. Ini si Bombo Angel Chiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel sa imo siniyang report. Lakip na sa sining just in report, isa ka tigulang ang nalumos sa may Taytay dira sa may Boulevard area nga kung sa diinti ginbawian gid ini sang kabuhi ining tigulang nga mayara sang nervous breakdown. Oras naton 24 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Sa mga kabombo naton hilabi pa sa mga street food vendors bala. Nauti ang inyo sining mga suki, ang mga customer ninyo, lunsay ina mga estudyante, may mga empleyado man dira. So pasiguraduhon nyo man nga limpyo ang inyo sining ginabaligya, pinaagi sa pag sunod sa mga pagsulundan sa City Health Office.
nga pasiguraduhon nga matinlo kag maayo ang preparasyon sa inyo sini nga pagkaon. No, kay ti kun maobserbaran naton tagsa gani iya ka magpatak ang oras nga alas 12:30, alas 3 hasta alas 4, hasta pa gani alas 5 or even 5 to 6. No? Ginapunsukan sang mga estudyante, mga empleyado, no? Nga nagakaon sang sining mga street foods kay ti namit gid man abi. No, bakal ka dira sang tempura, bakal ka dira sang quick, no? Ano pa gid iban sina nila nga ginabakal da mga fishball. Ti subong nga tag-ilinit, nagbakal naman ining ice crumble, ining halo-halo sa disposable sining iyang plastic nga baso. Ti sa mga vendor inagakadapat man nga mangin responsable man kamo sa pagpreparar sa inyo sini nga pagkaon. O kung may ara kamo dira sa mga plastic gloves, gamit man kamo sa preparar sang mga halo-halo abi for example. Para nga ti masigurado man naton nga limpyong inyo sini nga ginabaligya kay ti kun may isa sa inyo karon nga ireklamo dira sa City Health Office abi nga ti nagkaon lang ko sang amo sini, nag-inom lang ko sang amo sini, nagsakit akon tiyan, tapos ti ginpaidalom sa test, pagwa sang test karon nagpositive sa acute gastroenteritis, pahilayo lang. For sure, tanan-tanan kamo nga mga street vendor dira, idumilian kamo nga baligya sa inyo sini nga mga balaligya. Ang epekto sini hindi ka mo makabaligya sa tion sang Semana Santa. Dumilian ka mo nga makabaligya sa kundiin ka mong area masami nga nagaplastar. Kay ti pasiguraduhon gid inaiya sang City Health Office nga ang ginabaligya malimpyo kag hindi makahatag sang pamalatian. That is why nga ti panawagan man naton ining mga street vendors nga dapat mag-practice mga mo sa proper hygiene kag pasiguraduhan nyo man nga eksakto kag malimpyo ang pagpreparar ninyo sa inyo sini nga mga balaligya kag labi kag labaw sa tanan ng basura gid. Now, pero sa na-experience naton tagsa-tagsa ka mga vendor ining may ambulant vendor bala nga may tricycle, mga karangkar nila ginabutang nilang ila sini nga mga balaligya, may kaugalingon ina sila tagsa-tagsa ka mga dako nga plastic bag nga kung sa diin sarang nga ihaboy mo dira ang basura sa pagtapos nimo sa pagkaon. No? Sunod lang kita sa pagsulundan para nga why kita sang problema, hindi ikaw makatugas ang pamalatian kag hindi man mapektuhan ang imo sini nga palangabuyan. Oras naton sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 28 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Standby man sa kay Bombo Jomar Villa. May biktima sang pagpanunto. Ang mudos niya nagabaligya sang peke nga alahas. Ti may tigulang diri siya nga na biktima, may senior citizen siya nga na biktima. Damo na sumong sa mga pamaagi nga napinsaran ining mga kawatan, ining mga oportunista nga sa isang tao nga kun nga magpamintaha sa ila siniisig ka pariyo. I-check naton bala ang dugang sining nga detalye with the Bombo Jomar Villa sa sining modus. Now, nga nagapanunto sa mga tigulang, target nila mga tigulang, mga senior citizen. Kinabaligyan nila sa alahaso, kag atensyon man sa aton sino magkapulisan. Basi magdamo pa kag magbata pa kag maggata pang utok sa mga kawatan nga makapaminsar naman sila sa mga panibag-o nga modos o ko na mga modos ang una buhion naman nila subong kag amo naman ang ila sini iya nga gamiton nga pagpanunto diri sa mga kabumbo naton sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ti mas mayo siguro nga i-activate yun na lang inyo sini mga intel operatives agod nga mag panghuring-huring, no? Kag manimaho na sa sining mga bag-o or hindi man gani daan pero ginsulit lang nga diskarte sang mga kawatan. Check naton si Bombo Jomar Villa
direktamente karon sa patrol. Jom, sa report, please come in. Bobotsam, nag-hinolsol karon ang ining 88 anyos no nga tigulang matapos nga na biktima ini siya no sa budol-budol no kung sa dintigin baligyan ini siya sa kulintas nga nagabalor 9,000 pesos kag tina-found out gali solihi nga pike no ay isang value sang ini ang try nila nga ipacheck no sa isa ka pawn shop diri sa syudad sang Iloilo. Bali na pakiganguta daton diri personal gid ining 88 anyos nga tigulang sa persona diri karon ni Nanay Amparo Librilla no sa Barangay Kubay sa distrito sang Haro. So based diri sa iya siding panaysayon nga ti samtang ini ang nagaplupungko no sa iya siding balay. Kahit isang unang obraya ni Bubutsam pa nagapanghilot sa mga pumuluyo dira nga prosabi no sa iya. So timingan nga ti samtang nagaplupungko ni sa may pertahan tuban sa pertahan may naglabay ko dong duha ka babayi nga nag-approach sa iya nga ti unat ang ginhamba nila nga ti mapahilot pero ti sibong bangod sa tigulang na why na ini siya nag-accept Bubutsam amo tong gin istorya pag ini siya sa sining duha ka mga babayi hasta sulihi nga gintanyagan ini siya nga magbakal sang sining kulintas nga gold no ang gintanyag ni sa iya kag saysay padri no kun ano bala ang ginhalinan sang sining kulintas kay ang base diri karon sa panaysayon ni Nanay Amparo bali ang ining kulintas gali Bubutsam halin ini sa amo sang suspect sa sining nagbudol sa iya kay ang panaysayon diri sa sining suspect nga ginhatag kuno ini sa iya bilang gamito niya blakiti nagabusong kuno ini siya amo na tigan tagaan sa niya sining amo sa kulintas so para mapuslan tiya bunang ibaligya iya tiya bunang nga tanyagan niya no ang ining tigulang nga ibaligya ang una diri nga price nga ginsugtan nga gin-declare sa tigulang 35,000 kay amo man kuno hambal ka mo ya kay gold kuno mo medyo may presyo hasta sulihi nga do siyempre tama gid ako ginayo siguro sa tigulang hasta nga naglabot sa 9,000 500 ang ila sining istoryahanay nga presyo ibagod nga amo na lang na ang kwarta sa tigulang nag-decide na lang ning suspect nga ihatag no ang ining kulintas nga gold nga may pendant nga do ano ni nasulat do in check at mo to nga ang tigulang nang itato sa kwarta nga dugang kay may 6,000 siya ang 3,500 duhalin pa ni kuno sa senior citizen nga pensyon sus amo pala dira pala nga daan nga istorya Bombo Jomar from 35,000 pila ang gin-us-usan niya sini nga nag 9,500 na lang. Oh. Kag mas mayo siguro sa mga kabumbo na to nagapamati subong ilabi pa sa mga senior citizen kung may itanyag sa inyong alahas hamalon mo dayon nga ti lakata sa Arflorete. Oh, lakata sa Arflorete pawn shop. May branch sa SM City, no? May ara man dira iya sa Robinsons, may ari man diri sa may Aldiger. Oh? Dalon ta to sa Arflorete, pawn shop and jewelry, bla. Your Diamond and Pearl House kay ipalantaw ta to. O kung diri sila sa may Aldiger, pangitaon dira nila si nung Mario. O ipalantaw gid sa lehitimo nga alahasan, hindi lang kay magsugot-sugot ka mo dira, no? Tiyamakon mo na 35,000, 9,500 na lang ti sa dira pa lang daan. Maduda ka na Bombo Jomar, do parehas man na bala sa nagalibod sa una sang bag-o nga cellphone ni kamera ni Boso. Oh, gis ni kwa ko. No, pero bligya ko lang ni Simo 5,000 10,000 kwa mo tapos bligya mo lang 5,000 tapos ayoon mo hasta sa 1,500 yatag ya. Muna bala, Bombo Jomar. Amo gani may kupon ka pa Bubutsam. May ano? Kung sa Florete sila babakal sa alahas.
Pero tiya, na black, ang base magkanidris sa na-mention to ni Nanay Amparo, nga ti sa uli, nga dumaraman paginulsol sa yasa nga part. Nga doon na dala sa kuno sa istorya. Kay base diri sa prensayon sa siling tigulang, ako mag-istorya ko ning suspect, ako ng taon tado pati patay, mabangon, bubutsam sa istorya mo. Sus Maria kagusip po. Nga talang lang ati akuha ang atensyon sa tigulang. Tiya mo to, nga doon na dala siya, akagin hatag itong 9,500 niya cash. Sa sining babae kay mapuli ni sa kuno sa Davao, kay ginadalian niya. At yung tigulang kag do maluluyon man, kag nakita man ang sitwasyon kuno sa babae nga do do may mga kuno may mga isip kunong bayo yato. Kunong na do naluyan niya man. Kag kun isa pa gid Bombo Jomar ka punto nga ilibod gid sa barangay. No, kung tutuod to. Kay kung tutuod na dalon niya sa Alasan or sa Arflorete abi kag iprinda or anong plastada ya sinadira. Sakto to balo may kupon pa sa. Oo, basi madaog pa. Basi madaog pa sa Dilidro. May 500 pesos pa, may transistor radio pa yang why naka-fix dial, why nalansang sa isa lamang ka estasyonan. May chance pa sa magdaog 1 milyon sa Grandro. Ate mo nang mayo na. Bubusam. Kaya mo na wala man gindra siguro to sponsor kasi bala niya hindi man prenda mo. Piki gani. Oo. Actually, ginuyatan ko gid no kay naka face to face kami ni Nanay Amparo. Agin uyatan ko bubutsa pero kung ako maglantaw, kung ako magunahuna, doon di ko magpating piki mo. Dahil suraya do gold gid. Tigo ba amo na mga gold plated Joms? Gold plated amo na nga ti dapat ipa-check mo gid para ti badra mabalaan kung bala may na sa may o kung may presyo, hindi piki, pabusam. Kaya mo to nga gadali man siya kiti gabusong pa. Pero hindi pa rin bala kung gabusong gid man or kung tambok lang ni bubusam kay siguro ay lang ka ariya pila kadlaw muna nga gahbok tiyan niya. Amo gani kay kung lang taon din sa closed circuit television siguro ka plus man ang itsura ni as ang babae. Amo ning do naka-orange no nga bayo tapos may import pa ni sa do naka-blue. Nga nagabulig man sol-sol sa iya. Nga ti amo na yung gabulig man to abi negosyatos tigulang hasta nga maka bakal sang sining kulintas. Kaya mo to nga pagtapos nila kuno sang daho to ka kwarta naglakat naman kuno sila dayon. Tapos ang natabo dere kay ti ang natabuan ni way to sang mga kabataan niya abi o kon mga kaapuhan niya urihi lang kabot. Kagagin sugid sa tigulang siya sining apo tiya mo tuging katibot Manila nga kuno nagbakal siya sa abo nga balot at bibimel gid. Ang presyo hasta sa ulihi nga nag-decide ni sila nga ipalantaw no sa isang pawn shop diri sa syudad. Kag na found out nga pike no ang ining kulintas nga nagabalor sa bibimel 500 pesos. Bobotsam. Ang balaan mo kung anong panawagan ni Nanay Amparo, Bobotsam? Ano? Suno siya, gabay pa kuno nga maigo sa kilat ning nagbudol sa iya. Puwerte gid si Nanay Amparo. Grabe nga panawag nga ano iya ba? Ipabati tabla, no? Ang call interview diri kay Nanay Amparo Librilla sa Cubay Haro. Duha ka babae nagkadto na sa balay, tingin sa una nagapang luya-luya ako, tingin ko ay naku pang luya supong. Sing sang upod ya, kay duha sila, niya nang siya bala mo niya nang gabusong ni siya ti gusto sang amo ya. Bayadan sa niya sing 80,000 pesos. Ang especially niya ipahulog ng bata. Nadlok sa kuno magpahulog basi ano matabo man sa iya. Mo to tagaan sa kuno sang amo yang nga malaam nga na sang kulintas kay para nga maululuhan sa nga makapirma siya sa papel nga to nga blanco ti amo to siya sa ko niya bisan ubos lang das siyang bilis na tagay lang ko siya para may pliti lang ko mapuli lang ko sa Davao siya to sa akon
Siling ko ti, amula ni kwarta ko, ti kaigo naman ni siguro 5 sa imo, ako man siling kaigo naman ni siguro sa imo, 9,500 man ni kwarta ko mo. Pila una declare ka balyo nakakulintas? 35,000 kuno na ang biliya. Oo, nga tag-amoy sa iya para nga mapirma siya sa blanco nga tong papel. Nga mapirma sa blanco papel? Ang bilang nakuha yung 80,000 nga ipahulog sa bata nga ginabusong niya. Bali ang tatay sino? Ang malaam kuno nga amo ya. Oo. So gitagaan sa kulintas ng gamito niya pa dagdag to. Oo. Kaya hindi sa magpirma sa blanco nga papel, ti ginuruluhan pag isang amo isang kulintas para nga madala pag sa kuno bla. Oo, nga mapahulog ang bata ya sa kulintas. Ti motos niya wari gani o niya nang siya bisan may kubos na nas niya ihatag mo sa akon kay para lang may pamiliti lang ako makapuli lang ko siya sa Davao ti ko ni kuha ko man akon niya kay dumdum ko akon niya tuntukod man niya mo ti mo to tawag ko nga po ko ni magin bakal ko din ko sa bahay ko kulintas maligya ko sa amoy siya inang barato lang din. So 35 tao ya sa imo nyo, bimel ang down? Oo. 35 ang bilis at tong kulintas. Oo. Oo. Gintagaan mo siya cash 9,000? Oo. Below 9,500. 9,500. So ano kunong hambal yan, mabalik pa sa hindi madritso sa kuno mapuli sa kuno kay ako mapuli sa kuno sa Davao kay Barluno niya to kuno. Bali ano pang hambal ligay non man? Ligay non para sa aton man. Rong itsuraya daw amo na kadako ho. Nga babae daw mula na ang pangitsura ang panglawason niya. Pero amo na panglawas. Kasi siya pero daw muring aton man bla. Daw ang pamiste daw muring aton daw maayo pagani ni ko daster kuno matinlo pa siya mo. Ya motor kasi ano niya lang to mundo sila tong dumaluoy kasi nga. Oo ganit motor guro ang himo ya para nga maluoy ko sa iya. Pero paano niyo nabalaan nga fake gali to? Tingin pa tanaw yan na sa kwano sa food shop. Pagbalik yan nga lula pike man ay sila ko tingway ko kabalo ya dumdum pa ako urigid na yaw nanugon na ko ning ko nga kwan ko nga urig na kanugon man kay mahal gali kabili ya gali imo na nga pike gali. Timoto So doon na inganyo ikabi sa istorya ito. Oo, kag dispis ako wa gid ako na nagapangabri sa pertahan ko sa tong gabis nga daw ka mag-an sang buot ko bala sa iya. Oo doon na kuan ko bala sang landong bala sa iya bala nga nalukoy ko bala sa iya. Oo. Kuha ko makabulig man. Singko sa akon ko naunan makabulig man ko sa parehas ta singko to. Ang kwarta na ko makita taman. Ang kwarta nga to abi mo kwanto sa among senior citizen, 3,000 may isang magulang ko nga 95 edad ya, ako 88. 3,000 man ako. Gindugang ko pa tong kwarta ko nga natago-tago nga 3,500. Hindi mo nga ako 9,500. Di anong mensahe mo to be sa nagtunto to si mo? Kabay pa nga tingko kong kapis ko kabay patani nga makilatan ka nga igo kakit balahaw ito na amo na ambal siya kabay pali first time mo makita Churaya. Oo por biro gito iya way kita to nga babae amo pa lang to mo ang napaligban mo nga do paano ikaw na natuntuhan to nga do duway ka na abi nagpamalibad hindi ka magbakal do ako pagani naluoy sa iya ano ka mag-an sang buot mo naluoy ko siya ni ko makabulig man sa parehas ta ko to total siling ko hindi man ko perdi sang alahas ni kay mahal manggali ni kaya mo tungin padala ko sa apo ko nga ngin patanaw hindi gali uri kaya mo to tunin ulsol man tali ko tinabasol ko sa kabataan ko nga anak patunto ko hindi ko na gusto abi nyo gusto ko na nga mapatunto sa muna hindi Kaya mo to, ang pahayag din ni Nanay Amparo Librilla. Adri Caro Bobotsapti, ang ining ilaman nga gin-report nga niti, sort of information dissemination lang nga basi may iban pagid lang may mga matanyag sa ila. Yes. At ibang gano'n na sila, mag-plop namdom na sila Bobotsam.
pag hindi pagdali-dali no kuha sa sining mga alas bisan ano pa nakaingkat karon nga dugay pat gid sa mata mo. At yan mo na ang isada karon nga ti basi makabiktima pagid sila. Mas mayo kasi sa mga punsap gid kita, punsar florete lang gid makadto para at least safe kag ay hindi mapikian no, hindi mabiktima sa kasubong sining natabo ban. Kay Nanay Librilla, ako ng Paro Librilla. Ako pusap. Pero kung ako ya Bombo Jomar, tanyagan ako bisang amo sining nga gold, kulinta sa lahas, hambalon ko lang abaw. Kanami isang ginabaligya mo, pila bili yan mamba sabi, sir, tag 35 mil na, ba, kursunada ako gini. Dali lang kay, tawgan ko lang akon nga, nga assistant, o kung sinuda, pakaisa, o kung tiya, o kung nanay, kay pawidrohon ko subong sa bangko, para nga mabayran, takati, ulat-ulaton talang dire ka lang anay, hindi ka maglakat ha. Tapos tawgan mo pulis na yon. Amo na sa sunod ng imuon nyo. Balibaran nyo man sila nga kunwabi may pawidrohon lang kamo sa kwarta, tihulaton nyo lang dira. Tapos pulis yang tawgan ninyo. Para nga direkta na lang sa lupot na yun sa karsel. Ngayon mga manugtunto nga klase isang tao, Bombo Jomar. Amo ganina basta kung may istorya ganit sa imo bumutsam ka do ka namin gid bang istorya nga do malingaw ka gid ti duda ka na at tanan nga rason tanan nga istorya mo nila nga asa nga makabakal ka lang tanan nga pakitluoy no puso nila da para at least nga lubag ang imo siding buot da kag magbakal sa ila siding nga ginatanyag ni karon nga mga alahas. Kag pati man din diri sa may downtown, kisa kung maglabay ka na may mga lakat man gani ang gatanyag ni sang mga alahas. Sa aton sa nga mga kabumbo. All right. Ines si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Mas radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa, no? Ang realidad abis kabuhi naton sa aton sini nga mga kabombo, kamahal gid sang eksperyensya nga ginatawag. Ginakinahanglan ta pangati mabiktima kita, makuan kita sang kwarta para lamang may baluan naton nga ay natuntuhan kita gali. Pero kung may presence of mind ikaw, kag ti siguro kabalo ka man magpangilatis, malikawan nimo nga mabiktima sining mga manugtunto. Ugaling kung kaisa bisan ano nimo ka puwerte magkilatis, damo pag ini sila sang nahibaluan nga mga istokada kag istorya nga para lamang nga madala ikaw. Tiyam ako nimo pensyon pa to ka senior citizen, no? Ini nga mga individual nagasalig lamang ini sa binulan sini nga nagatupa nga pensyon nila. Ti biktimahon lang sa mga manugtunto. Inamot-amutan pa iyan ni isang biktima kag sang utod niya. Ti dako man nga kadulaan para sa ilay. Mayo lang abi kung may mga kwarta ini sila o kung mga manggaranon. Urbisan pa gani. Sa aton sini makabumbo. Piti ining kwarta nga ila sini iyang ginauyatan, halin man is pinangabudlayan mo. Tapos, here come sa mga oportunista, mga kawatan, nga ang ila sini amudos mga manugtunto, budol-budol. Kalaway lang pamatian nga i-mention on air kag do indikit ko mag-mention on air tani kay Lunis Santo subong, pero sano pa kita maka-plus report nga ginabaklid kag gisulod sa sako kag may nakabutang nga kawatan ako, hindi pag-ilugon. Kay mainit ka lang iya sa mga kasubong sining sa isang tawo. Pinangabudlayan iya sang iban, pinamalhasan, ginpulawan. Tapos iguon lang nila. O galing kiti, amo ganina, sa ibabaw sang kalibutan, duwa man lang kulong katawo ang nag-eksister, duwa ka sa isang tawo. Manugtunto kag nagapatunto.
Kung wala kuno sang nagapatunto, ti eventually madula man lang ining mga manugtunto. Kay ti waay na iyasang may mapatunto sa ila. So mga mudos sini dapat gid nga mangin mapanghusisa kag aligmat gid kita kag kilatison gid naton sang Mayo. Sa aton sini nga mga kabumbo kay tikon kaisa ang katuyuan mo bla makabulig kasi isig ka pariyo mo, pero ginagamit gali nila iya ang mga diskarte nga mapaluy-luoy, kinanglan sang amo sini. Nga kung sa dienti, kung makuha nila ang ila sini nga ginalagas kang katuyuan si mo, ikaw naman iyang mangin kaluluoy. Sa aton sini nga mga kabombo. So tandaan nyo na. Kag kung may amutong ilugon nyo tong gin-advise ko bla sa inyo sa mga nagapamati isumong sa aton sini nga mga suki sa mga tagpalamati naton. May magtanyag si mo sang lahas, kag daw nagaduwa-duwa ka. Hambali lang kursunada ko gina. Pila na aw? Mambasabi 35,000, 40,000, 5,000. Bao, mahal-mahal pero sige lang. Kursunada ko na. Hulat ka lang di anay. Baklito ka, soft drinks kag tinapay, sanggyo. Pahulat ha. Mali lang hulat-hulaton mo lang kay gisugo ko pa to hinablos ko nga mag-withdraw sa bangko. Kay bayran ta kadayon cash. Di pro pulis niya tawgan mo Kung lihitimo man asa, hindi man asa pagpusasan sang pulis. Pero ikaw yan nagpanigurado ka lamang nga hindi ikaw mabiktima sa mga manugtunto nga klase sang tawo. Oras, 51 minutos na kaligad sa takna nga launa. Mga police reports with Bombo Ronnie Pregua, may vehicular accident nga nagluntad sa may sa Banwa sa Marotac Nuevo. Patay din driver sa motorsiklo na bungguan sang bus kag street level individual sa distrito sang Lapos dakop sa bypass operation. Bombo Ronnie sa mga police reports, please go ahead. Na-recover ang masobra 108,800 nga balos ng suspected shabu nga ginapatigayon nga drug bypass operation sa barangay Don Esteban, Lapos. Sa interview sa Bombo Radio kay Captain Val Campbell, team leader sa Drug Enforcement Unit o CDEU sa Iloilo City Police Office, iya ginpahayag ang mga tatlo na kasimana nga ginamonitor ining arestado nga naga-confirm nga nagabaligya sa illegal nga droga. Ginkilala nga arestado nga amo si Jason Arduna alias JJ, 34 anyos, nga gin-identify nga street level individual kag residente sa amuman nga barangay. Na-recover ang mga 4 ka sachet nga suspected shabu kag ginabanta may kabug-aton nga 16 grams nga may standard market value nga masobra 108,000. Kag drug bypass money nga 7,000 kag isa ka cellphone. Yari bala pamatian aton si Police Captain Val Campbell sa aton interview. Currently, sir, ang aton suspect, considering ina-prepare natin ang mga appropriate charges against sa iya. Pag i-file natin siguro, most probably today, for inquest proceedings before the Office of Prosecutor. Sa nakabuini sa Don Esteban, Lapos, Iloilo City, ang nga arestado, nagapangalan kay Jason Adorna Roderos alias JJ or J. After nga nabaklan sa aton nga police surveyor, ang balor nga 70,000 pesos. So kabaylo ini sang suspected shabu. So after nga nadakpan naton, nakabakal ang aton nga police surveyor, automatically hold ni natin pag natigayon pagid natin nga makakuha sang 4 ka sachet ag tanan-tanan nagabugat ini sang estimated nga gramo 16 grams kag may standard drug price nga nagabalor sang 108,800 pesos, mga more or less 109,000 pesos. Ang atong arestado si Jason Adorna, suliton ko 34 anyos, kasado ini kag residente sang Somtri, Barangay Don Esteban, Lapos, Iloilo City. Actually, sir, mga more or less mga 3 weeks na natin ini nga ginamonitor.
Kag na-confirm naton paagi sa aton nga confidential informant kag sa aton nga project officer nga nagabaligya ini isang illegal nga droga dira sa Don Esteban kag sa malapit nga mga kabaranggayan sang Lapus. Ginapanugyan ko sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo na kung po pwede, untatan na nila ang pag-engage sang regarding sa illegal drugs activities natin. Kay ining buluhaton dako ining halit sa aton nga kamatanon aton nga pumuluyo considering nga kumagamit ito sang illegal drugs. Maabot sa puntong nga napangita ini sang imo nga ginhawa. So once nga maubos ng ilang mga resources, nag-resort ini sang pagka-violente or nag-create pagid siyang another crime like sa pagmangawat, sa pang-hold up para lang nga masustituhan nilang ilang cravings regarding sa pag-take sa illegal na droga. So ginaayo namon sa amon nga liderato sa amon diri sa city director, si Police Colonel Agustin Veronica. Kung pwede, untatan na nila pag paagi man sa pagbulig sa ating mga barangay officials kag sa ating mga pumuluyo, naging success ang ating operation. Bomboroni? Ato nabatian si Police Captain Bal Campbell kag sa karon yara na sa paginakop sang Lapas Police Station ang arestado kag magapangatubang sang kaso nga paglapas ang Republic Act 9165 upon Comprehensive Dangerous Act of 2002. Apang sa piyak nga bahin sang balita, vehicular accident nagluntad sa Banwa sang Barotac Nuevo kung sa diin patay ang driver sang motorsiklo nga ginkilala nga amo si Ryan Aposaga, 34 anyos kag residente sang barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. Apang ang driver naman sang series ang ginkilala nga amo si Eduardo Simpron Jr., 42 anyos kag residente sang barangay Silhig, Barotac Nuevo. Yung deklara nga dead on arrival sang nag-abot sa Barotac Nuevo District Hospital ang driver sang motorsiklo matapos nga bumunggo sa nakasugata nga series bus sa barangay Tinorian, Barotac Nuevo, Iloilo, Bombotiag. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Regan Oriña, hepe sang Barotac Nuevo, Iloilo Municipal Police Station, iya ginpahayag nga nagapadulong sa syudad sang Iloilo ang direksyon sang motorsiklo kag padulong naman sa norte ang direksyon sang bus kag pag-abot sa barangay Tinorian, Barotac Nuevo, Iloilo, inagaw sa motorsiklo ang linya sang series rason sang insidente. Patang nga pila sa ulo ang naagom sang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon bangod wala sini nagasuksok sang helmet. Kag ginapatiyan nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilingnon ining biktima. Yara na sa karon sa kustudiya sang Barotac Nuevo Municipal Station ang driver sang series bus. Yari bala pamatiyan naton si Police Major Regan Oriña sa aton interview. Currently po, yung victim po natin is patay na po. And then yung driver ng series, nandito po is nakadetain po ngayon. Sir, ang victim natin, yung driver ng Euro motorcycle, is Ryan Aposaga E. Vignacosa, 34 years old, married and resident of Barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. Yung suspect po natin is si Eduardo Simpron Jr. E. Bretanya, 42 years old, married and series driver and a resident of Barangay Salihid, Barotac Nuevo, Iloilo. According sa ating investigator, yung series bus is traversing from Iloilo City going to Barotac Bero. And upon reaching the national road of Barangay Tinurian, doon na po nagkaroon ng accidentally ng head collision with Eurosport motorcycle that was driven by the victim. And then yung victim is uwi na ng kanilang bahay. Yun, nag-swerve yung motorcycle and then nagkaroon siya ng head collision with the series bus. Accordingly, wala naman po siya suot na helmet. Accordingly sa mga information na nakainom po daw ng motorcycle po. Kasaya po natin, siyempre, isundin po natin ang mga road safety and kapag tayo po ay nakainom na, iwasan na po natin mag-drive, especially single motorcycle.
Yes po, nag-serve po siya, kinuha niya yung lady at sinalubong niya yung Ceres po. Yes, Bumbo Champ. Ato nabatian si Police Major Regan Orinya kung sa diin nga nagapadulong ang Semana Santa, maghalong ang mga driver sa subong at tiniun, Bumbo Champ. Kag magasunod din sa mga traffic enforcers kag mga road safeties naton, Bumbo Champ. Okay. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat yed Bombo Ronnie sa imo sining follow-up report. Among gina kung nagamaniho ka sa motorsiklo, kung nakainom ka hindi ka na lamang maniho. Kag dapat kung nagamaniho ka sa motorsiklo, way ka nakainom kag nagasuksok ikaw sang helmet kay dako nga bagay ina. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. By the way, ang bulan sang Abril gali baw napunan sang sang mga holidayo. Pizza 6, Monday Thursday or Monday Thursday, 7 Good Friday, pagka 8 ti Black Saturday, pagka Pizza 10 araw ng kagitingan, regular holidays ni. Ang Pizza 8, special non-working days. Pagka Pizza 14, President Manuel Rojas Memorial Day sa aton sini ka mga kabumbo. Dito lang ni sa sa may tuwag si gani sa bahin karon iya sang Rojas, no? Rojas City and Capiz Province only. Tapos Pizza 25, Aklan Day man. Dito ni sa probinsya sang Aklan lang. Pero sa April 5, sandig iya sa Memorandum Circular number 16, ang mga trabaho sa mga government offices suspended umpisa las 12 sa udto sang hapon. Ti half day lang sa Miyerkules Santo. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo damo gali ang medyo lawig-lawig gawang pahuway-huway ni sa mga kabombo naton nga nagatrabaho sa gobyerno. Pero kita diri sa Bombo Radio, padayon ang aton sini iya nga pagserbisyo sa aton sini nga mga kabombo. Magluwas gid lamang ti sa pagkatapos ang 7 palabras by Biyernes Santo or Good Friday, no? Tapos sign off kita sa Black Saturday, magapanumbalik ang pagpangalagad sa Bombo Radio Philippines sa Pizza 9 adlaw sa pagkabanhaw, Easter Sunday ina sa aton sining mga kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 2 to 8, 2023. April 9 is Easter Sunday. Sa sining nga pinaka-importante nga adlaw sa kalendaryo sang Romano Katoliko, imbitadong tanan nga magpakigbahin sa Easter Sunday sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa among Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iya pagkabanaw halin sa mga minatay ang magaserbe reminder sa aton nga ang pag-overcome sang tanan nga obstacle sa aton kabuhi ang ginapangunahan sa mga trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning o kung paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglaga upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw.
Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan. Kids, sa inyo tanan mga kabombo, Holy Monday. It's the 3rd of April 2023. Tanan kita, no? Nag-obserbar sa sining Holy Week. Kag kabay, this would also make you inspired to write to us your stories. Pwede pa makahingagaw if there's something nga mahambalin nyo nga very related gid kag a perfect gid, ideal para sa pagbasa naton this Holy Week. Pwede gina ha, nga i-share ninyo diri sa aton wherever you are, ara lang kamo at home or you went somewhere else with your family or sa inyo nga hideaway para nga mas ma-feel, mas mabatyagan nyo gid, no? Ang ining Semana Santa, maka-reflect gid ka masang maayo. I hope ha, included man sa inyong mga plano din na ang pag-write diri sa KLP. And just be sure that you are safe. Kag very mainit. So, kinahanglan, hydrated man kita tanan. Hindi na pagalipatan, bit-bit sang tubig anywhere you go. This is Tita Regine, nag-aabi-abi gid sa inyo this Holy Monday. Welcome sa kahapon namang program. Magbasa kita sa mga istorya may ara nga gin-save gid naton because gina-request sa Holy Week lang naton nga basahon nini, and we have this story coming from Ezekiel kag may isa nga nag-request man nga today April 3 naton basahon ang iya nga istorya. So we're trying to accommodate ang ini nga mga requests. So we are in, no, for beautiful stories. So sini nga hapon ang kay Ezekiel daw a month ago pa nga padala niya diri pero gin save tagid kiti subong niya luyag nga basahon nato niya nga story. So thank you very much kag kamo man dira pwede gid ha nga maka padalaman sa inyong mga istorya. I-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, aring aton nga ambahanon para sa inyo from Francis Lasatin from the Bombo Music Festival, Kung Gusto Mo Ako. Maayong hapon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupa
basta't ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, huwag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko to, ika'y naglalakas ng loob mo. Nakikita ko baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maluga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa nga naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako, beautiful song from the Bomba Music Festival. Ang aton nga oras, 22 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. And here we go with our first story requested to be read this Holy Week. And this is from Ezekiel, aka Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayong hapon lang sa tanan nga managpalamati sa imong mga programa, ilibinigid sa imo. Inday Regine, tawag lang ako kay Ezekiel. Si Ezekiel, ang propeta sa Diyos nga amay, kag makahibalo sang tanan nga palanan-awon, nanungod sang palaabuton sang kalibutan, kag palalagaw. Nabasa mo, kadamo na sang kasaysayan nga napadala ko sa imo sa pagkapalalagaw ko. Ang iban ginaisip nila ang ilasulat sa imo, sa akon hindi ko na pag-isipon, kay hindi ko na maisip. Ang akon kasaysayan, kasugpon sa akon kasaysayan nga nakakuha sang best story of the week many years ago. Parte ini sa pagsulod ko sa Corsilio, ang ining akon nga kasaysayan sa March 7 to 12, 1972. Bale, 5 ka adlaw, Inday. Laktoron ko na lang sang tion sang haynon, alas 12 sang udto. Nasaysay ko na ini sa imo ang iban, pero gusto ko ibalik kay ginahanduraw ko nga daw milagro. Kay abi ko, perfect na ako, gali, sa mata sang Diyos, isa man ako kamakasasala. Diri ko na dumduman ang pulong sa ating Ginoo, sa nagahimumugto siya, nga amay ko, yari ang imo anak. Patawara sila, kay wala nila mahibaluan ang ila kasalanan. Nadumduman ko sa pagsulod ko sa Corsilio sa tion sang haynon, nakita ko ang pagbaylo sang nawong sang aton Ginoo, sa nawong sang akon tatay. Nagatindog ako, ang iban ko nga kauturan nagaluhod na, kag nabatian ko ang paghinibi nila sa paghinulsod. Sa pensar ko,
mga OA. May isa ka staff nga nagpalapit sa akon, kag magsiling, utod, kung wala ka nagidman sang sala nga nadumduman, magluhod ka, kag mangayo sang sarang mo pangayoon. Amo ato, nagluhod, kag magduko ako, sang pagtangla ko sa altar, sa isa ka larawan sang aton Ginoo nga ginatawag, The Eye. Nakita ko, nagamat-amat ko rinot ang iya agtang. Tapos, may nagtulo nga balhas. Kag nakita ko, may tulo nga luha sa iya mata. Nag-impon sa balhas kag luha. Nagpamensar ako, ano ini? Magic? Sang pagtulo ko liwat sa dagway sang aton Ginoo, nagbaylo sa nawong sang aton Ginoo, ang nawong sang akon amay. Balan mo inday, antes ako magsulod sa korsilyo, wala kami sa pakanay. Nagduko ako. Gusto ko magsinggit kag maghibi. Ginpunggan ko. Nabatyagan ko. Nagtinot ang akong dughan. Nabatyagan ko na lang. Ginpump nila ako kag may ginapasimhot sa akon ambot kun ano ato. Sang pagmuklat ko sang akon mata, ginahakos ako sang akon bayaw nga nagahibi man. Gasiling, utod, wala mo gid ginsagang ang pagsumbag sa imo. Kag medyo nagyihom siya. Kag nakahibi ako. Ang butinday, sa amo ato nga tion, kanami gid man maghibi. Kasakit sang hilibion ko. Kadamo na sang staff nga nagasiling, utod tama na. Ginpainom ako nila sang cold nga tubig, nag-ayo ang akon pamatsyag. Alas 8 sang gabi, nagwa na kami sa Corsilio. Sabado, ara na kami sa Corsilio House, sa tupad sang simbahan sang Haro. Ara kami tanan bilang sa amon graduation. Kada isa, ginpahambal kami. Kung ano ang nabatyagan, sa sulod kami sang Corsilio. Amo to, ginsaysay ko sa ila, ang ako nasaksihan. Ang iban nga lumaw-lumaw ang ila mata, kay ako mismo daw mahibi man. May ara, nag-OA naman, nagpalipong-lipong. Halinsad to, kada Sabado gatilipon kami. Kung sino may birthday, ginahandaan namon. Alas 4 sang aga, tanan kami may dala nga kandila, kagadala kami inog pamahaw. Gakanta sang How Beautiful is the Morning. Kay may gatokar sang violin, organ, kagitara. Tapos mag-rosary kami, rosary. Kagtamyawon sang Happy Birthday, ang amon nga utod. Tapos magkinasadya kami. Isa ka bes, ara kami sa kombento. May isa ka asawa nga nangayo bulig. Ngang iya ba na nga korsilyesta, nagbalik ang batasan, nagpalahubog, kag ginasakit siya, wala labot, ginpalayas pa siya. Webes nga adlaw, alas 4 sang aga, ginharanahan namon, may dala kami krus dako, ginapasan sang isa namon kaupod, ara ang iya asawa kag pari. Pag-abot namon, nagkanta kami, sang pagbangon na utod, sa lunog sang sala, pangayo patawad sa aton Ginoong Kristo. Dumduma utod, korsilyesta. Dumduma utod korsilyesta, ang ginsumpaan mo kay Heso Kristo. Gulpi lang nagbukas ang pertahan sa ilabalay. Nagpungko siya sa ibabaw sang hagdan, nagpanampuay. Dugay-dugay, nanaog siya. Gulpi lang hinakos ang dako nga krus, kag magsinggit. Diyos ko, patawara ako, nagtalang naman ako, ibalik ang ako nasawa, kay palanggaon ko na siya. Ginagbayan siya sang pari, kag magsiling, utod, ang paghidait sang Ginoo, ara sa imo. Ara ang imo asawa. Dali, magsulod kita, kag magrosaryo, upod ka sa amon. Ang amon rosaryo, mystery sang kasakit. Galuhod kami tanan kagadupa. Ang wala nga kamot may kandila. Ang tuo rosarito. Pagkatapos rosaryo, ginhambalan siya sang pari. Nga utod,
kung ikaw gani madulman, tawga ang aton Ginoo. Kung hindi, kadto ka sa imong mga utod, kag buligan kanila. Halinsad to, kada may okasyon kami, gaupod siya sa amon. Nagpasalamat ang iya asawa. May ara pa gidin Regine, may isa ka iloy na ngayo bulig sa amon, ang iya bata nga babae, ginsudlan sang panulay. Ang bata permi lang gahibi, kag magkadlaw, kag may ginamit lang, ngalan sang isa ka lalaki. Ginkonsulta namon sa pari, Biyernes nga adlaw. Alas 6 ang gabi, upod ang iya nanay, pag-abot, ara ang bata, dalaga, gayuhom sa amon. Ginhagad siya kung pwede, mag-upod siya sa pagpangadi. Nag-upod. Samtang ga-rosary, ginwisikan siya sang holy water. Ginbadlisan. Tapos gintuob siya sang kamangyan, kag insenso. Sa nagadamo lang aso, ginpalibot sa ilabalay. Nagsinggit siya. Hindi pagtabuga ang ako namigo, gapalanggaanay kami. Sige ang habyog sang basket sang insenso, palibot sa iya. Amo ato inday, nagtinong siya. Tapos, ginhiling, nagliwat ang iya hitsura. Pila ka adlaw, nagkadto ang nanay sa kumbento, kag magpasalamat. Pila ka tuig, madugay nga wala na ako kaupod sa ila, kay nakaobra na ako sa barko. Bulan sang April, exactly April 17, alas 4 sang aga, nakibot ako, gatinaghulang ido. Dugay-dugay, nabatian ko, gatukar sang organ, kag violin. Tapos kakanta sila, sang How Beautiful is the Morning. Tapos nila kanta, ginpasulod ko sila. Kada isa sa ila, ginahakos ako kag magsiling, paghidait utod. Tapos nag-rosary. Tapos rosary, nagkanta sila sang Happy Birthday. So, April 17, gali ang imong birthday, Lolo Densyo. Sa pagpadayon, naghambal ako, abaw, ginkibot ako ninyo. Paano ini? Wala ako inugpamahaw sa inyo. Nagsabat ang brother ko nga isa, utod, hindi importante ang pamahaw. Ang importante, natamyaw namon ikaw. Dugay-dugay, ara si nanay, may dala na nga sopas, ang manghod ko nagluto man sang bihon kag puto. Tapos ginuwad ko isa ka lata nga biscuits. Naghambal ang sister ko, nga siling mo, wala pamahaw, kusulobra na ini. Tapos nagkinanta sila, ang iban sumaot. Ginpahambal nila ako kung ano ang akon nabatyagan sa akon kaadlawan. Una, nagpasalamat ako. Mga utod, ang ginapangayo ko lang sa inyo, nga dalon man ninyo sa pagpangamuyo, nga mahatagan ako sa maayong lawas, kag malikaw ako sa katalagman. Dako ang pasalamat ko sa aton Ginoo, kay ang ginapangayo ko nahatag niya. Kag mga utod, wala ako nagtalang sa aton Ginoo. Kay kundiin gadungka ang amon barko, basta malapit lang ang simbahan, gasimba gid ako. Kag mga utod, may ipamangkot ako sa inyo. Kay permi ka mo gasulod sa simbahan, sino ang apostoles nga wala balbas? Kag pagkapatay ni Judas Iscariote, sino ang nagbulos sa iya? Inday wala sila kasabat. Nagtinulukay sila. Kamo ang nagkulang sa ihibalo. Kung magsimba kamo, tanglaan ninyo ang 12 ka apostoles. Balan mo inday ang among simbahan sa Haro, ara sa ibabaw ang 12 ka apostoles. Inday ikaw lang ang sugiran ko. Si San Juan Bautista. Amo na siyang wala burangos. Ang nagbulos kay Judas Iscariote, si San Matias. Yes, you're right. Actually, Google ko ini, no? Sinong nag-replay sa kay Judas Iscariot. Sang nag-ascend into heaven, ang aton nga Ginoo, ang 11 ka mga apostoles, nag-convene sila, no? And they have decided nga kinanlan pangitaan sang mabulos para kay Judas Iscariot. So, nag-cast lot sila. Duha ang ilang naging pilian, si Barsabas kag si Matthias.
And then pagka-slots ang nagabutan, amo ining si Matayas, si San Matias. So correct ikaw. May trivia pa kita, no? Thank you, good ha. So may namangkot, isa ko ka sister. Siling niya, Brad, pila ka ng subong? Sabat ko, 25 years old. Nagsabat ng isa ko ka brother. Brad, tama-tama na, pwede ka nakapangasawa. Nagpinalakpak sila. Nagsabat ako, mga utod, maabot gid na, pahibaluon ko kamo, hindi ko kamo pagkalimtan. May nagsiling, dasiga na utod. Ambot inday, hasta subong, wala may mag-abot. May kilala ka? Patigayo naman ako. Kay bisan bukay na ang buhok ko, paitumon ko. Bisan hindi gwapa, basta may 3 ka M, kasubong ko, lolo ha. Inday Regine, salamat gid sa pagbasa mo sa akon kasaysayan. Kabay mahatagan ka sa maayong lawas, kag magdugay pang imong programa kahapon lamang. Ezekiel, aka Lolo Dencio. Ezekiel or Lolo Dencio, salamat gid sa imong gin-share diri sa aton. So this is why nga gin-save mo gid for the Holy Week. This is all about ang imong pag-join sa una sa Korosilyo. O gid man no, amo na nga mga tinuig, mga 70s, uso gid ato, mga nagapang-invite nga magsulod sa Korosilyo for a new life, no? Transformation. Kagkadamo sa mga nahaylo, kagkadamo sa mga nagbago when they have decided to receive the Lord and surrender everything to Him. So you are one of those, Lolo Dencio. Kagkanami man, no? Because you have remained faithful sa aton nga Ginoo, kag ang imong pagiging grateful aragid sa imong tagipusoon. You know and you understand that everything that you have comes from Him. And so that's why siya gid ang imong ginapasalamatan. So thank you very much, gid. I hope sa sining nga Holy Week, kayang-kaya pa, no? Nga magwa. Ma-procession ka, lo. Kung hindi na kaya, dira na lang sa balay, no? Dugo sakit-sakit nga daan ang imong tuhod, no? But anyway, thank you so much, gid, sa imong Lolo Dencio. And advance happy birthday. Wow, mauna-una lang gili si Lola Amparing, April 11, ikaw April 17. Haha, nagkalabukingan na sa mga birthdays. Well, anyway, salamat gid. Oras naton, it's 35 minutes after 2 o'clock, 35 minutos makalipas ang alas 2. Magapanumbalik kita with another letter nga special request iba sahon naton today, April 3. And this is from Inday, Sang Carinon. Magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na ba nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue,
pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon. Ang Kagyari na ang sulat ni Inday, sang Kalinog. Thank you so much sa lone picture nga mga gin-share dire. Pero engineer, mahambal ako sa imo kung saan mo i-show ang picture. Alright? May tigulo ang ining istorya. Love story ni Inday and John. Dear Tita Regine. Tita, sa wala pa ako magsugod istorya sa inyo, sa inagihan naman ni Mister, nagahatagit ako sa katahuran sa inyo tanan, maayad-ayad nga hapon, sa makatapos ang bomboradyo, mga tagpalamati isang KLP. Inibinigid sa imo, Tita Regine, kabay nga hindi ka lang matak-an sa pagbasa sang amon kasaysayan, kagabay hatagan ka sang maayong lawas, ang aton mahal nga Diyos, nga palawigo na pa ang aton mga kabuhi diri sa duta nga luhaan. Kita tawag lang ako kay Inday, kag si Mr. ko tawag lang kay John. Ini si John, tita, bago lang ini siya nag-abot sa amon barangay, kag ini siya isa man ka army. Bale, diri siya ging destino sa amon nga barangay, kay may detachment sang army, 47th IB sa amon nga barangay. Sang sa Kalinog siya, namangkot siya kung sa diin ni makadtuning sa lakyan. Di timing man ang napamangkutan na,
miga ko man nga nagatrabaho sa DENR. Tawagon ta lang kay Joy. So ining si Joy, diri sa amon balay gadayon. Tita siling sa iya ni John, Miss, may maagihan kita nga detachment sang army. Siling ni Joy, oo sir, itudlo ko lang ran sa imo sir. So pag-agi na niya sa detachment, nagpanaog si John. Pag-abot naman ni Joy sa amon balay, kinsugiran na ako. Siling niya sa akon, day. May bag-o nga na-assign nga army dira sa detachment, no? Baw, kagwapo, kag maputi sa iya, day. Baw, nagapalamulagid na niya sa init. Rosy cheeks, day. Ang iya gawi, kagwapo sa iya, day. Di, damo man gwapo sa Mindanao, siling ko sa iya. Takaan ko sang army, siling ko. Makulit. One time, may nagkadto sa balay namon nga asawa sang army. Aga pa. Nagdalawat sila palay, upod niya si John nga ini. Samtang kami ni Joy, nagahimos man tita nga makadto sa nursery kay matrabaho si Joy. Sa ginasok ba na sila ni nanay sang palay, si John nga ini nagkakakapot sang sako. Sa nagapanaog na ako sa hagdan, sige iya tulok sa akon, nagakalauyang ang palay. Kay ang baba sang sako, medyo nagkipot tita. Pero siling sang asawa sang army nga si Tess, kayuha pagkapot sang sako. Naurungan siya pagtulok niya sa akon. Abaw. So naglakat na kami ni Joy, sige itulok sa amon. Siling ni Joy sa akon, day. Amo na to ang army nga kasakay ko sa jeep. Ito ka marites sa akon, no? Anyway, siling ko naman sa iya, sa diin man. Tong gakapot sang sako, kaina bala. Kainahaw. Siling ko kay Joy, ambot daw wala ako katalupangod kay ina daw lamang ko kakita sa iya Joy. Pagkahapon, may program sa amon na eskwelahan, Valentine's Day sa mga estudyante tita. Ginhagad ako ni Joy nga matanaw program. Naglakat man kami nga duha. So samtang nagatindog kami nga duha, ang akon mata gatulok sa may stage tita. Wala ko kakita nga may nagpalapit nga nagpungko sa unhan lang namon. Mga pila ka minuto, nagbalikid siya sa amon nga duha. Siling niya, Miss, siling niya sa amon, Happy Valentine's. Baw nagdisuganay kami ni Joy. Siling ni Joy sa akon, sabta na day. Ikaw lang Joy, ang balko kay malapit ka sa iya. Di kay ikaw ginatulok niya day. Di siling ko sa iya, same to you, Happy Valentine's man. Sa natapos na ang programa, nagpauli na kami ni Joy, kag nagupod man si John sa amon, kag nangilala siya sa amon. Kag kami man, nagpakilala man sa iya. Amo na ang pag-umpisa sa amon nga love story ni Mr. Kutita, Valentine's Day. Year 1985, amo na ni pag-umpisa ni John pangaluyag sa akon. Kung wala si John duty, didto man siya permi sa balay tita, istorya kami, maayo man siya sa amon, kag maayo man siya sa mga utod ko kag ginikanan. Tita kon kay isa gabi na siya gakadto sa balay namon, kay siling niya, bago lang tapos duty ko day. Kag kun may binayli sa amon barangay, makadto ina siya sa amon balay, kag mamangkot, day, makadto ka mo karon sa binaylihan? Tisling ko na, kung tugutan kami karon ni tatay, kung hindi man kami magkadto. Di, ilisensya ta ka mo kay tatay mo, ambot sa imo Every week, may binayli diri sa amon barangay. Ilabinigid kun malapit na ang kapiestahan tita. Pero magluwas sa akon, may naluyag man kay John nga babae. Tita siya gid nagapalapit kay John. Damo gid ni idea ning babae masupog man, pero si John wala maluyag sa iya. Madamo man nga mga babae na admire kay John. Tita gwapo man abi ni si John, kag hindi siya hambog, nagapakisama siya sa mga civilian. Sige ben, ang tawon ta, ano kagwapo si John. Sa mga viewers, tada. Charan! Engineer, pakishow ng picture ni John. None. Di lang tawa nyo kung ano kagwapo. Muna siya ang bana ni Inday. So, Tita Regine, binulan, padayon man ang pangaluyag ni John sa akon. Sa ulihi, ginbaton ko man siya tita, kay gusto ko man, kay gusto man siya sang akon mga ginikanan.
Magluwas man ni kay John, may kapangaluyag man nga upod niya nga army sa akon. Pero hindi ko type tita, tikalon, kaghambog. Wala ako gasabak sa iya tita, ginapanaguan ko siya So one time, nagbisita si John. Gabi na, mga 11 o'clock, katulog na kami. Namukaw. Gintaghol na siya sang amon ido. Siling niya, tay, ako ni si John. May dala ko nga ilimnon kag sumsuman. Tigin pukaw naman ko ni nanay Siling ni tatay sa akon, day. Lutua ang baboy nga dala ni John kay amon isumsuman. Friend sila ni tatay mo ha. Naagig ako kay John. Siling ko gabi na, nagkadto ka pa di sa amon. Siling niya, bag-ulan na tapos duty ko biday. Di pasensyahan na lang ko Kay si nanay, hindi kaintindi man, nagatubang kay John tita. Kay Tagalog speaking ni siya, hindi kaintindi si nanay. Sa mga 1 year na sila diri sa amon tita Regine, gin-pull out naman sila. Dito naman sila sa Aklan. 47th IB gali ni sila tita, and before sila naghalin, ini si John na malayi siya sa akon. Kag nagsiling siya sa akon mga ginikanan. Nga tay, nay, basi malakat ni si Inday sa Manila o kung sa iban nga lugar, hindi nyo pagpalakton ha. Kay mabalik man ako diri sa iya, kay ipakasal ko siya. Tay, nay. Sabat sang akon mga ginikanan. Huod John. Lumipas na bila ka bulan, tita nagbalik. So pagbalik na niya sa amon balay, nagsiling nga mapalista na kami sa munisipyo sang Kalinog. Ang schedule sa amon kasal, Tita Regine, March 20, 1986. Tita, pagpalista na namon sa opisina, siling sa secretary, listahon lang ang amon nga ngalan, pero ginpangitaan pag siya sa mga documents sang singleness. Haba, sang pagiging single. Kaya pangayaw siya, kagwapo. Siling sang secretary, amo na kagwapo sa imo, wala ka it-asawa? Siling ni John, wala pa ma'am, amo gani nga mapakasal ako, kay wala pa ako asawa ma'am. Siling sa secretary, ang himuon mo na lang, balik ka sa inyo kampo. Mangayo ka sa inyo official, ka mga documents sa singleness, pahimo ka authorization, kag papirmahan sa mga officials ninyo. Baw kalayo, patita, sa Libertad Antique pa. Bispiras na sa amon kasal, sige pa biyahe na. Pagkaagad, bispiras na sa amon kasal, sige pa i-follow up sa iyang mga papers. Ti ang iban nga mga officials, wala man sa kampo. Ginhulat naman niya. Kaya ang iban, may mga conferences na ginatinan. Ang iban nga officials, namiyastaman. Baw, igo siya kahalin tita sa libas, banga Aklan, mga 3 p.m. na. Nagabantay na siya sa lakyan sa highway. Wala pagid sa lakyan nga nagaalagi pa Iloilo. Nadugayan naman siya bantay sa lakyan. Malapit na 4 p.m. hapon na. Maayo lang may nag-abgi nga private nga pick-up delivery sang pakwan or sandia. Kita tapos gabisyo-bisyo pagid ang mga pick-up. Baw, kung may masulang kuno sila nga bus, ang last remedy sang tag-iya, ilumpat nila sa tulay. Kay nadulaan prino, tita. Ay ala, delikado, no? So, ginistorya niya ang tag-iya sang salakyan. Amo gali, nga gabisyo-bisyong aton salakyan, kay kasal mo na gali, buwas, tinga ang sige pa imo biyahe, sir. Delikado na ina. Pag-abot na naman sa Pasig, tita, baw gabi na. Wala na salakyan pakalinog. Nagpakitluoy siya sa tag-iya sang salakyan pakalinog, tita. Kung pwede, sir, idiretsyo na lang kamo sa amon balay, dito na lang kamo panyapon. Pero hindi sila, kati gabi na, gadali man ang tag-iyas ng salakyan. Samtang sa piha kabahin, tita, sa amon balay, sang hapon sina, mga 5 p.m., nagkadto kami ni Joy sa simbahan, tita, kay makumpisar kami ni John. Ti kay wala man siya kaabot, napuli na lang kami ni Joy. Siling ni Joy sa akon, day, basi hindi mo dayon kasal nyo, day. Nagahibi siya, tita. Pero ako, kalmado ako, Tita Regine. Siling ko kay Joy, basi na delay lang sa biyahe, kay tilayo nga daan, Joy. Siling ko, kung hindi man tana madayon amon kasal, Joy, o kung hindi man tana mag-abot, kauno na lang naton ang mga handa,
Amo ba niyang concern mo ha? So sa amon balay, ginapangita na si John sa akon mga pamilya nga wala pang nubyo ko. Di ginakulbaan man sila kay basik mo ano ang natabo sa iya ni John. Sa balay, sige na disco sa mga dalaga kag soltero. Samtang si John, tita sa Kalinog na siya, wala man masakyan pakadto sa amon barangay. Mga 9 in the evening, tiyang ginimo na lang ni John, gin-jogging niya na lang tita, pakadto sa amon barangay. Pero sa alagyan, kung may makita siya ng mga tao, nagapanago siya. Kay damo pa sa mga NPA sa amon sa Kalinog, kag maiwat ang mga salakyan. Bisan single nga motor, wala. Baw, pag-abot ni John sa amon balay, mga 10:30 in the evening na, gustuhan na lang niya ipungko sa kahon sa unhan balay. Kinapoy man tita, kaginutom kabiyahe. Pagkaaga kasal na namon, mga 5 a.m. na tani ang amon kasal, paisigi pa amon follow up sa munisipyo ka amon nga marriage license tita. Nahimo na lang nga special wedding kami tita mga 9:30 a.m. amon kasal. Sa amon nga adlaw, aga, masingkal ang init. Sa ginabindisyon na kami sang pari, gulpi lang, nagmunog ang ulan. Natingala ang mga tao nga kasingkal sang init, gulpi lang nag-ulan. Uugali tita, ang mga ginikanan ni John nga nagtindog, ang ginikanan man sang nobyo ko nga si Vic. Ono kami nobyo kagali sa previous story mo. Kay palangga man nila si John, kay wala man ko nung ila anak, dire, sa Davao siya, wala gid kapaudi. Ugali titang amon service nga nasakyan, bagon, may talabukon pa nga suba. Pagabot na namon sa amon balay, sa nagakilinaon na kami, gulpi naman nag-ulan. Siling sa mga tigulang, ay kanami sang ila swerte, mabugnaw, may bendisyon sa langit. Ugali tita si Mister, wala siya magpahibalo sa ilang mga ginikanan, nakalasloon siya, kay malayo man ang ila. Taga Luzon ini siya, kag mga tigulang naman ang mga ginikanan. Si tatay niya, retired PC. Si nanay niya, retired teacher. Pagkatapos kasal namon tita, gindalaman ako ni John sa ila kampo. Kaya wala pa man kami bata, sa Aklan kami nag-honeymoon tita. Sa napilahan sila katuig, gin-pull out naman sila. Gindala naman sila sa Mindanao sa President Quirino Sultan Kudarat. Dito sa nabulanan sila dito. One time nag-operation sila dito sa Mindanao. Budamo ila kontra nga mga MI. Tag 500 ang ilang nga kontra. Samtang ang mga armies, tag 100 lang. Ti matira ang matibay kag binula ng operation dito. Tita ini si Mr. Kodamo ni iyan ang skulingan parte sa teknik sa away. One time, gin-assign siya sa Barangay Buluan. Siya ang detachment commander. Isang bes, ginsulong sila sang kontra ng mga 400 kabilog ng mga MI, mga 230 sang kaagahon, kag sila ni Mister, mga 30 kabilog lang sila sa ilang detachment. Ginpalibutan sila sang kontra. Baw, ti sige bato nila. Ang masaka sa kudal nagakalahulog kay ginadependihan nila nga hindi sila masulod ka kontra nga mga MI. Do hindi na sila kaatraka, do hindi na nila masarangan, kay sige subol sa mga kontra nila. Nagradyo si Mister sa ila batalyon. Request ka 105, mga 7 kilometers, request ka 105, mga 7 kilometers, sir. Planting rice, sir. Siling sang official, ara na mga tropa. Sabat ni Mister, hindi ka mo mag-agi sa highway, damo kontra gabantay. Shortcut ka mo sang alagyan. Pagtupa na sang 105, ay nagli 105, so 105. So another battalion. Nagasinala man ang kontra. Singgit ang leader nila atras. Nagpalalagyo man sila. Damo patay sa mga kontra. Tita Regine, gabilib ang mga officials kag si Batcom kung paano ni Mister na-estimate ang area nga wala man sila matupan ka 105, 105. Tita, 9 or 10 years sila dito sa Mindanao, ginpabalik man sila diri sa Panay, 2003. Diri naman sila na-assign sa Banwa sa Kalinog.
Tita nagligad pila ka bulan, gin-assign si Mister sa Kampang, diri sa barangay Lagdungan, Tapaz Capiz. Tita sang aga nga ina, nagbakal si Mister sang sudan niya sa pamahaw. Sang pagbalik na niya, bang nagtambling si Mister ko, nagtalabog ang iya ginauyatan nga mga sudan. Ang iya ginagyan, mahawan man sa may basketbolan, tigin tanaw niya kung anong iya nasandadan. Di wala man sa may nakita. Pagtindog yan, nagbukol iyang tuhod. Hindi nakalakatadlong. Ginpatanaw niya sa serwano. Ginpatiran kuno sang tamawo, kay wala kuno niya ginasapak. Di siling ni Mister sa serwano. Di wala mo ko kakita sa iyatay. Kay ining tamawo, naluyag sa imo. Tapos ang bukol sa iyang tuhod, ginbutbutan sang serwano. Tita ang nakuha, isa ka malaba nga buhok sang tamawo nga daw saway. Siling sa serwano kay Mister, uyati maayo ang buhok, kay kung mahulog sa duta, hindi na naton makita. Kay nagkuha ang serwano kagamay nga tubi, ginsalod ng buhok, kaginbutangan lana. Ginhatag kay Mister. Kagang isa pa tita, sang pagkatabo sa tong oil spill sa Guimaras tita, didto man sila ni Mister, ginpa-security sila didto. Sa pila na sila dito kaadlaw, naglakat siya, isa lang siya, mga 9:30 a.m. May nakita siya nga kasilak na masilaw sa mata. Yun palapitan niya. Isa kagamot sang kahoy nga nagakross, tita. Tita ginutod niya, kaging kuha. Tita ini si Mister ko, maayo it batasan, mabuot, maayo makisama sa mga civilians, mabinuligon sa isig katawon niya, kag wala siya pili pakisamahan. Bata tigulang, dalaga soltero, amo na, palangga siya sa mga tao. Halimbawa, i-assign na siya sa isa ka barangay, kung pila ka bulan, kag kung halino naman siya sa ibang nga lugar, nagahibi ang mga tigulang kag mga bata, kay nahulog na ilabalatsagon kay John o kon kay Mister. Nagligad mga binulan, may order ang ila official nga mag-SOT naman sila sa Bukid sang Kalinog. Siya naman ang team leader. Damo man sila nga mga SOT. Nagligad ang pila ka bulan, tita. Isang bes, kinapoy siya sa amo nga adlaw. Pagkagabi na, mga 10 o'clock sa gabi. Nagtulog na siya. Tapos, ginpadamgo siya sang ermitanyo. Nagsiling ang ermitanyo sa iya. Lakat ka sa bukid subong. Hindi ka magdala sang upod mo. Ikaw lang isa. Kay kung may upod ka, hindi mo na maabdan ang nagahulat sa imo. Hindi ka magkahadlok. Ari lang ako sa likod mo. Kung may makita ka nga mga kamalamalahan, hindi ka magpakulba. Sa ikatatlo nga bukid, mataas ina siya, may 3 ka puno sang kahoy nga nagatupad. Ang sa tunga nga kahoy, may nagahulat sa imo. Madamo na nga mga armies nga nag-alagi diri, pero ikaw lang ang namag-anan sang buot ko. Kinahanglan, alas 12 sa gabi, didto ka na. Abaw, tita, gulpi lang nagbangon si Mister ko. Daw mapati siya, nga daw hindi man. Nagaduha-duha siya maglakat. Ha. Until here lang kita, babitin, ginang istorya sa ato ni Inday, no? Love story ini, pero may lakit pa nga si Panday. May aksyon. Naglakad gid man bala siya, kay tidam guya lang tumo, ano man, naglakad gid man siya, dapat may baloan gid nato ni tanan. So, let us be together again tomorrow. Padayon na nato na sulat ni Inday, love story nila ni John, ang iyang mister. And we'll be giving you more. Buwas, saliwat natin nga pag-urop danay, pagita ay, diri sa kahapon lamang program. Kag ano ini? And just before I go, mayara kita nga lucky winner para sa ating promo, Benamano Salvo Year 17 promo. So thank you gid sa imo Inday, promise. Tapusin natin ang imong story. Buwas. For the meantime, yari anay ang isa ka daily winner sa Benamano Salvo Year 17. O, makinig ng maigi dahil i-announce na ang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Congratulations sa aton nga fourth winner for today. Daily winner ini naton siya, mga kabombo, ang iyang proof of purchase, R. Floretti Copon.
Nagaedad, 63 years old, taga Yulo Drive, Arevalo, Iloilo City. Come over na, Mr. Johnny Subong. Wow! Kaname mo pa ang starring sa ang aton nga story, pero ikaw ya si Johnny. Ang bana ni Indaya si John lang siya. Johnny Subong sa Yulo Drive, Arevalo, Iloilo City. Congratulations gid sa imo nagahulat na diri ang imo nga mga exciting prizes. Ang radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, kag ang 500 pesos nga cash. Kung may radyo ka dira nga nakalangsang sa isa lang ka istasyon, dala diri kay may kapalit ina. Alright? So thank you so much, Gid, and congratulations again, Johnny Subong sa Yulo Drive, Iloilo City, our 4th winner for today. Mga kabombo, madamo nga salamat sa inyong oras, kag sa inyong mga istorya nga ginapalabot kayo diri sa KLP. If you have something for the Holy Week, mas gina-encourage nato, no? So pwede pa makapahingagaw sa inyong mga istorya. We have until Wednesday to read your stories about Holy Week. Maraming salamat sa inyo, and as promised, I'll be back again tomorrow. Kag maraming salamat sa inyong mga kabombo. And keep on sending your stories. I-email lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa kahapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.